2023 at deklarado pong holiday para sa Eid al-Fitr. Sa ulo ng ating mga balita, air assault exercises isinasagawa ngayon sa Zambales bilang bahagi ng Balikatan 2023. Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sinabing tututulan lamang ng Justice Department ang petition for bail ni dating Senador Leila de Lima kung ipipilit nilang ibase ito sa merito ng kaso. Communist Party of the Philippines malinaw daw na wala ng lider sa kasalukuyan ayon kay National Security Advisor Eduardo Anyo. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman ipinagmalaki na ang projected GDP growth ng Pilipinas nanguna sa buong Asya. Export Development Plan ng administrasyon na katakda ng ilabas ng Department of Trade and Industry sa buwan ng Hunyo. At screening ng 5 miyembro ng lupon para sa courtesy resignation ng matataas na opisyal ng Philippine National Police natapos na. At sa ating international news, United States President Joe Biden posibleng sasagutin sa susunod na linggo ang issue ng kanyang reflection. At sa ating balitang palakasan, tennis superstar Rafael Nadal hindi makakapaglaro sa Madrid Masters dahil naman sa tinamo niyang injury. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pumapalo ngayon sa 37 degrees Celsius ang na-monitor ng Bombo Weather Center sa ilang lugar dito sa Metro Manila, partikular sa malaking bahagi ng lungsod ng Makati at Pasay City. Ito ho mga kabombo, ang heat index. Ibig sabihin, ito yung nararamdaman ng mga tao sa ilang mga pangunahing lugar dito sa Kalakhang, Maynila. Kaya't iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng mga eksperto upang hindi ho tayo ma-dehydrate sa panahon ng napakainit na lagay ng panahon. Samantala, dagdagan naman natin ang mga balita dahil nagsagawa raw ng air assault exercises sa Zambales ang mga tropa ng Armed Forces of the Philippines bilang bahagi pa rin yan ng pinakamalaking joint military exercises na Balikatan 2023. Sakay ng 2 Black Hawk combat utility helicopters ng 205th Tactical Helicopter Wing ay ipinamalas ng 72 fully equipped Army troopers mula sa 103rd Infantry Mabalasik Battalion ng 5th Infantry Division ang kanilang mabilis sa deployment sa mga conflict areas. Layunin ng training exercises na ito na pag-igihin pa ang joint interoperability ng air and ground combat forces ng Armed Forces of the Philippines na sinaksihan naman ng mga tropa ng Estados Unidos. Dito ay kapwa binigyan ng pagkakataon ang mga aircrew at tropa na maranasan at maging pamilyar sa tamang pagkasagawa ng heli-borne assault operations. Ang simulation na ito ay inaasahang palalakasin pa ang kapabilidad ng Armed Forces of the Philippines sa pagpapadala ng mga puwersa sa mga engagement area kasabay ng pagtukoy at pagtugon sa iyo pang mga necessary gaps na posibleng kaharapin ito sa susunod na mga panahon. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa buong kapuluan, 3 minuto na ho makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating mga kasamahan sapagkat itong si Justice Secretary Remulla ay sinasabing tututulan lamang daw ng Justice Department ang petition for bail ni dating Senator Leila de Lima. Pero mamaya ho yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil pa rin ho sa ito'y matamang tinututukan pati na ho ng panig ng kampo nitong si Senator Leila de Lima. Dyan pa rin ho sa panig naman ng depensa kaugnay pa rin sa kasong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation. At ngayon ay inaasahan ho na makakapagpalabas ng desisyon anumang linggo mula ho ngayon ang Muntinlupa City Regional Trial Court. Siyang humahawak naman sa kaso nitong si Senator Leila de Lima, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala, sa iba pa nating mga balita sa mga pagkakataong ito, paparin ho tayo ng iba pang mga update hinggil ho dito sa kasunod ho ng kumpirmasyon at pagkundina ng Communist Party of the Philippines o CPP sa pagkamatay ni na Benito Tiamson at Wilma Tiamson, ay sinabi ni National Security Advisor Eduardo Anyo na nawala na sa kasalukuyang direksyon ang Communist Terrorist Group na tinatawag nila dahil nga sa wala ang pangunahing pinuno nito. Ito ay kasunod ho ng aligasyon ng Communist Party of the Philippines na pinahirapan
hinarapan at pinatay ng Armed Forces of the Philippines ang mag-asawang Chamson at wala ng ibang miyembro ang kasama ho doon sa naturang pangyayari. Anya, sa pagkamatay ng tagapagtatag ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Sison at ngayon ay yung mag-asawang Chamson, ang Communist group ay wala daw head o leader na malinaw at walang pambansang namumuno. Dagdag pa ni Anyo na walan umano ang kanilang guiding light dito sa panig ho ng mga rebelde na sa katauhan ho ni Joma Sison at ng kanilang mga commander na mag-asawang Chamson. Matagal na anyang pinaghihinalaan ng gobyerno na patay na ang dalawang leader ng komunistang grupo, ngunit itinatanggi naman ng Communist Party of the Philippines ang naturang pangyayari. Ang mga naunang ulat, mga kabombo, ay nagsasabi na ang mga Chamson ay pinaniniwalaang napatay sa isang engkwentro ng militar sa lalawigan ng Samar noon pang nakalipas na taong 2022 at ito rin, mga kabombo, ay nakakalap din ho ng kahalintulad na impormasyon ang Bombo Radio Philippines nitong mga nakalipas na oras sa ating mga nakarang panayam hinggil pa rin ho sa naturang usapin. Muna tayo ng update dyan sa lungsod ng Maynila. Ano kaya ang magiging hakbang ng Department of Justice sa oras na magkaroon na ho ng pagpapasya ang korte dito sa kaso ni Senator Leila de Lima o dating Senator Leila de Lima. Kuha tayo ng update mula kay Bombo Victor Liantino. Binigyang diin ng Department of Justice na bukas lamang ang kanilang ahensya sa pag-apply ng piyansa ni dating Senador Leila de Lima kung pagbabasehan ng kanilang petition for bail ang humanitarian ground. Sa isang pahayag, iginiit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bukas siyang aprubahan ang apela ng kampo ng dating senadora kung hindi ito ibabase ng kanyang kampo sa merito ng mga drug cases na isinampa laban sa senadora. Kung maaalala, nagbigay hudyat noon si Remulla sa kampo ni Leila de Lima na maghain ng petition for bail at siniguro nitong hindi haharangin ng Justice Department. Si de Lima ay nakulong dahil sa kasong may kaugnayan sa illegal na droga noong Pebrero taong 2017. Kilala rin ang senadora bilang masugid na kritiko ng dating administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga paglabag nito sa mga karapatang pantao. Simula nang arestuhin si de Lima ay paulit-ulit naman na sinabi ng Amnesty International kasama ang maraming iba pang domestic at international organization na ang paratang sa dating senadora ay gawa-gawa lamang upang patahimikin ito. Samantala, makalipas ang halos 6 na taon, nagpapatuloy pa rin ang arbitrary detention ng dating senadora sa kabila ito ng pagbaliktad ng ilan sa mga tumayong testigo laban sa kanya. Ayon sa pahayag ng ilang bumaliktad na testigo, tinakot lamang sila ng ilang opisyal ng gobyerno kaya't napilitan silang idiin ang senadora. Noong Lunes, naghain ng state prosecutors ng urgent omnibus motion para sa muling pagsasalang-alang para muling buksan ang paglilitis kay de Lima sa Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 204. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. I'm still agreeable to granting bail to Secretary de Lima. Based on the habeas corpus petition, which says that which would say that the 6-year period of trial may be too long, and that the 6-year period of detention by undergoing trial may be too long, and that it may deserve a better turn if she's granted bail on humanitarian grounds. Now, what happened was her counsels decided to take advantage of our softness on this issue by saying they will file a petition for bail based on lack of evidence, which is very far from the reason why we do not oppose bail. So the fact that we wanted to have bail is based on humanitarian grounds, not on the merits of the cases. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box!
Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, inilipat na ho sa kustodiya ng Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame, Quezon City ang self-confessed gunman na si Joel Escorial. Sa pamamaslang ho ito, siya yung suspect sa pamamaslang sa veteranong broadcaster na si Percy Lapid. Kinumpirma ito ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jane Fajardo matapos na pahintulutan ng Las Piñas Regional Trial Court Branch 254 ang paglipad nitong si Escorial mula ho sa dati nitong kustodiya na ito'y hawak pa ng National Capital Region Police Office sa Special Operations Group. Anya, bandang alas 4 ng hapon kahapon ay isinailalim muna sa kaukulang documentation itong si Escorial nang makarating ito sa Camp Crame bago pa man tuluyan na mailipat at tanggapin sa Custodial Center. Ayon naman kay National Capital Region Police Office Director Police Major General Edgar Alan Ocubo, mismong mga tauhan ng Metro Manila Police ang naghatid kay Escorial patungo sa Camp Crame para naman tiyakin ang kanyang seguridad. Kung maalala, si Escorial ang isa sa may tinuturing na susi sa paglutas doon sa kaso ng pagpatay kay Percy Lapid at matukoy na rin ang utak sa nasabing krimen. Kaugnay nito ay kasalukuyan pang pinaghahanap mga kabombo ng mga otoridad ang lokasyon ni na dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag at dating security officer nito na si Ricardo Sulueta na tinuturo namang mastermind sa naturang pamamaslang. Mga naman tayo ng mga karagdagan pang ulat mula sa ating mga kasamahan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay pinagmamalaki po ng projected gross domestic product growth ng ating bansa ay nangunguna sa buong Asia at yung Export Development Plan ng administrasyon ay nakatakda raw mailabas ng Department of Trade and Industry sa buwan ng Hunyo. At mamaya may mga update din ho tayo sa panig ng Kamara. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Anali Soberano. Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naging ang projected GDP growth ng Pilipinas na siyang nangunguna ngayon sa Asia. Ayon sa Pangulo, nasa 6% ang projected GDP growth base na din sa World Economic Outlook na inilabas ng International Monetary Fund ngayong buwan ng Abril. Dahil dito, sinabi ng Pangulong Marcos lalo pang pag-ibayuhin ng kanyang administrasyon ang pagtatrabaho upang mapalakas ang ekonomiya ng bansa. Asahan anya, sabi ng Pangulo, na mas bibigyang pansin ng gobyerno ang mga hakbangin na nakatuon sa pagpapaunlad ng ekonomiya tungo sa isang bagong Pilipinas. Pumapangalawa naman sa 2023 GDP forecast na kasunod ng Pilipinas ay ang India na nasa 5.9%, habang ang pangatlo ang Vietnam na nasa 5.8%, ika-apat ang China na nasa 5.2%, 5% naman ang Indonesia, 4.5% ang Malaysia, habang ang Thailand ay nasa 3.4% ang projected GDP growth. Sa kabilang dako, inihayag naman ng Department of Trade and Industry na nakatakda na nilang ilabas ang Philippine Export Development Plan 2023-2028 sa darating na June 9. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, nakapaloob sa Philippine Export Development Plan ang mga listahan ng mga strategies ng gobyerno para sa susunod na 5 taon para mapataas ang export of goods and services mula sa Pilipinas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Trade Secretary Alfredo Pascual. Preferential trade agreements and also show what we're planning to do, our strategy for the next 5 to 6 years to increase the exports from our country. Of course, that's tied up also with the investments that we're trying to bring in, particularly the export-oriented investments. Following that launch, which we are planning to schedule for the 9th of June, and we have invited the President to keynote the event, then we will have to do a more detailed educational campaign with industry organizations, with sectoral
Samantala, tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na tutulong ang House of Representatives para nga mapalakas pa ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika. Ginawa ni Speaker ang pahayag sa kanyang naging talumpati sa Harvard University's John Kennedy School of Government. Binigyang diin ni Romualdez na ang relasyon ngayon ng Pilipinas at Amerika ay nananatiling malakas, matatag ang military alliance at maging ang economic relations. Binigyang diin ni Speaker na ang Philippine Congress sa ilalim ng kanyang mandato ay naglatag din ng mga legal framework kung saan lalo pang lalawak ang partnership ng dalawang bansa na naaayon sa interes ng mga mamamayan ng dalawang bansa. Binanggit din ni Romualdez ang panukalang inaprubahan din ng Kamara ang pagpapalawak sa RP-US Economic Partnership na layong magpalago sa ekonomiya ng Pilipinas at maging viable investment destination. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. States is also one of our biggest trading partners with a total trade of more than $21 billion in the year 2022. Our economic partnership has remained strong despite the challenges brought by the pandemic and the highs and lows in our political and defense engagements. The U.S. remains to be the top destination of Philippine exports from 2019 to 2022. In fact, exports to the U.S. expanded dramatically from $11.12 billion in 2020 to $14 billion in 2021, and in 2022 up to $16 billion US. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ilang motorista ay kinadismaya mga kabombo ang papel na driver's license kapalit ho ng plastic card dahil daw sa kakulangan ng supply ng Land Transportation Office. Alamin natin ang iba pang mga detalye hatid ni Bombo Kelly Cordero. Mahirap bitbitin at mabilis masira. Ito ang mga naging reaksyon ng ilang nakapanayam natin na tsuper hinggil sa pahayag ng Land Transportation Office na kakulangan sa supply ng plastic card na lisensya. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Samir Sajetaha at Mustafa Palalisan, dismayado ang mga ito sa balitang hindi na plastic card ang matatanggap ng mga tsuper o motorista pag nag-renew o kumuha ng lisensya. Anila, mas mamomroblema lang sila dahil sa mabilis malukot at mabasa ang papel na lisensya kumpara sa plastic cards na hassle-free. Mas maganda kung plastic na lang kasi madaling masira yung papel. Yung plastic, medyo matagal-tagal na yung plastic. Pag nasa bag mo yung papel, hindi agad naman pag nabasa sira na agad Madali lang po mapunit yun. Tapos pag mabasa, masisira na. Kaya di kami pabor doon. Mas maganda talaga yung yung plastic. Sana po hindi na palitan yung yung plastic na lisensya kasi yun ang mas maganda Una na rito, matatandaan na sinabi ni Land Transportation Office Chief J.R. Tugade na hindi sila nagkulang sa pagpapaalala sa Department of Transportation ukol sa posibleng kakulangan ng supply ng plastic card license hanggang sa katapusan ng Abril. Sa ngayon, ilang tanggapan na ng LTO o Land Transportation Office ang wala ng supply nito. Ayon pa kay Tugade, pansamantala munang ipapagamit ang papel na driver's license hanggang hindi pa nakakapag-produce ng plastic cards. Samantala, hindi naman makapagbigay ng timeline ang LTO o Land Transportation Office kung kailan maibabalik sa normal ang pag-i-issue ng plastic card driver's license dahil dadaan pa ito sa bidding. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iyo pang mga balita, natapos na ng binuong 5-man advisory group ang kanilang isinasagawang screening sa mga courtesy resignation ng matataas na opisyal ng Philippine National Police. Ito ang iniulat ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. 2 araw bago ang kanyang opisyal na pagretiro bilang hepe ng pambansang pulisya. Ayon kay Azorin, sa huling pagpupulong nila kahapon ng iyo pang miyembro ng 5-man committee ay natapos na nila ang kanilang evaluation ng mga courtesy resignation ng
ng mga koronel at general ng pambansang pulisya. Sa datos, nasa 917 mula sa kabuuang 953 na mga police officials ang na-cleared na sa koneksyon sa illegal na droga. Ngunit sa kabila nito ay wala pa ring resultang inilalabas ng pambansang pulisya hinggil sa naturang investigasyon dahil matatanda ang una nang ipinaliwanag ni Azorin na ang pag-sumite ng naturang komite ang kanilang report sa Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na chairman naman ng National Police Commission para magsagawa pa ng bukod na investigasyon ukol dito. At saka ito i-endorso sa Pangulo para naman sa pagdesisyon kung kaninong courtesy resignation ang tatanggapin munang pamahalaan. Sinagip naman ng Philippine Coast Guard ang nasa mahigit 80 pasahero ng MV Filipinas Cebu na sumadsadho sa Maygo Point, Lanao del Norte. Sa mga bilang ho na 85 pasahero at meron hong 5 rito sanggol. Agad naman na rumisponde ang Coast Guard Search and Rescue Team kasama yung Marine Environmental Protection Unit para naman makapagsagawa ng oil spill assessment. Siniguro ng Philippine Coast Guard ang kaligtasan ng 85 pasahero na maingat na isinakay sa tugboat Foscon Diamond na ginamit sa naturang operasyon. Ang MV Pilipinas Cebu ng Kokalyong Shipping Lines ay isang roro o pampasaherong barko na ito ho mga kabombo ay mahigit 2,000 gross tonnage na sasakyan na bumabiyahe po ito sa Lanao del Norte papuntang Osamis City, Misamis Occidental. Base nga sa oil spill assessment ay negatibo naman ito sa presensya ng oil sheen. Sa kabila ho nito naglagay pa rin ang grupo ng oil spill boom para makasiguro lamang na hindi magdudulot ng masamang epekto sa katubigan ang naturang insidente. Kumuha pa tayo ng mga update mula sa labas ng ating himpilan dahil military takeover versus impunity sa Negros Oriental isinusulong raw ng isang mamabata sa Senado. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Oriental dahil sa pang-abuso ng kanilang kapangyarihan, kailangan na kaya ang military takeover? Ito ang puntong isinusulong ni Senator Robin Hood Padilla sa patuloy na pagdinig ng Senado sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ani Padilla na iniambing ang sitwasyon sa probinsya sa isang bulkan, nakasaad sa saligang batas na maaring mag-take over ang Armed Forces of the Philippines at ayusin ang lugar kung kinakailangan at kung papayagan ng Pangulo. Sa atin pong konstitusyon, malinaw po doon na sinasabi, ang sabi po doon, kapag ang isang lugar ay pinamumugaran na ng ganitong klaseng krimen, pinapayagan po ang Pangulo ng Pilipinas na mag-take over po kayo at ayusin yung lugar na yon. Sa palagay po ba ninyo, hindi pa po ito napapanahon sa Negros Oriental? Ipinunto ni Padilla na sa Article 7, Section 18 ng saligang batas ng Pangulo ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines at maaari niyang tawagin ng naturang sandatang lakas upang pigilan o sugpuin ang karahasan, paghihimagsik o pagsalakay. Ayon kay Padilla, bukod sa pagpaslang kay Governor Roel Digamo, marami ring biktima ng kalunos-lunos na krimen kasama ng mga sibilyan na humihingi lang ng ayuda. Masukal po ang mga usaping ito, ngunit sa lahat ng testimonya, damdamin at emosyong bumubuhos sa ating pagdinig, hindi po nawawala ang tampok na problema. Ang kawalan ng tiwala sa ating kapulisan, ang patuloy na impunity sa Negros, at ang pagsira sa pangalan ng institusyon dahil sa mga eskalawag o kalawang na patuloy na sumisira sa pundasyon ng PNP. Ang mga individual na ito ay minsang pinagkatiwalaan ng tungkuling pangalagaan ng ating bansa, sinanay at ginastusan ng gobyerno para magsilbi sa publiko. Ang paggamit po ng kanilang Bagamat hindi sa punto ng martial law, ay naman kay Department of Justice Undersecretary Hermogenes Andres, sang-ayon din siya na urgent na ang sitwasyon sa Negros Oriental. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Dako naman tayo dyan sa mga update sa Land Transportation Office dahil may paliwanag naman ho sila kaugnay doon sa malapit ng maubos na driver's license card, yung procurement process kaya nito. Ano na status? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Aika Nunez. Nagpaliwanag ang pamunuan ng Land Transportation Office kaugnay ng nagkakaubusang driver's license card para sa mga kumukuha ng lisensya. Ayon kay Land Transportation Office Chief J.R. Tugade, hindi nahawak ng kanilang ahensya ang procurement nitong license card. Sa bisa ng special order ng Department of Transportation nitong January, lahat ng procurement na may halagang 50 million and above ay ipoproseso na sa central office ng ahensya. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Land Transportation Office Chief J.R. Tugade. So nangyari po dyan is the procurement of the licenses po. Na-transfer po yan sa DOTR. So kami po ngayon sa LTO, we are equally as anxious as everyone else doon po sa pagdating ng plastic cards. Had we been able to continue with our procurement activities, we would have sufficient plastic cards. Kung maaalala, mayroon na lang halos 147,000 na driver's license card base sa inventaryo ng ahensya. Sa halos 30,000 na transaction sa kada araw, itong supply raw ay aabot na lamang ng 5 araw. Bilang solusyon dito ay iimprinta na lamang muna umano sa papel ang mga permit. Ayon pa kay Land Transportation Chief J.R. Tugade, isa umano sa nakikita nilang pansamantalang lisensya ay ang pag-roll out ng nakaimprenta sa papel at sa likod nito ay ang official receipt ng pagkuha. Magkakaroon naman raw ito ng kakaibang QR code na magva-validate na ito ay opisyal na lisensya at upang hindi rin daw mapeke. Nagpaalala naman si Tugade na sakaling kukuhanan ng litrato ay siguraduhing malinaw ang QR code bilang bahagi ng verification nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Tayo ng mga pag-uulat mula sa ating mga himpilan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kumustahin natin kung ano magiging policy dun sa mga pinapayagan na sa klase dyan sa Iloilo at yung pinapatupad ho na pagsusuot ng face mask kasunod ng physical distancing at iba pa kaugnay ho dun sa mandatory na full in-person classes naman ng Department of Education. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Hindi na mandatory ang pagsuot ng face mask at pagsunod sa physical distancing sa full in-person graduation ceremony sa ilalim ng Department of Education. Ito ay base sa inilabas ng Department of Education Order No. 9 Series of 2023. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Amir Oitico, Director ng Department of Education Region 6, sinabi nito na maaaring masusunod ito kung ang venue ng graduation rites ay sa mga open gym o sa mga lugar na may magandang ventilation. Dagdag pa ni Oitico, nakadepende naman sa mga paralan kung may numero lamang sila ng attendees na papayagan na pumasok sa venue. Ang graduation rites ang dapat nagaganapin sa mga PETSA sa pagitan ng July 10 at July 14. Napag-alaman na noong nakaraang taon, ipinatupad ang face-to-face na graduation ceremony, ngunit strikto na sinunod ang physical distancing at pagsuot ng face mask. Nilimitahan rin ang numero ng mga participants at maging ang mga activities sa seremonya. Observance of physical distancing and wearing of face mask shall not be mandatory. Depende sa venue. If it's an open gym, they can accommodate. Pero kung ang moving graduation nasa maliit na lugar, hindi siya maka-accommodate. Basta ang in-emphasize dito sa order, this is really an order, na it is full in person. Si Dr. Amir Oitico ang Director ng Department of Education Region 6. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, ang Commission on Elections dyan sa Bicol Region nakatutok raw sa Masbate matapos ang umunoy girian ng mga tatakbo sa barangay at sangguniang kabataan elections at gayon din ang mga naitalang armed conflicts sa lugar. May pag-uulat siyan ang Bombo Radio Legazpi. Regular ang ginagawang koordinasyon ng Commission on Elections Bicol sa mga electors kasunod ng papalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, kabilang sa mga tinutulong ahensya ang lalawigan ng Masbate na isa sa mga areas of concern sa rehiyon. Paliwanag ng opisyal na puspusan ang kanilang paghahanda lalo pa at nakapagtala ng hindi magandang mga insidente sa lalawigan na nabatid na sa kasagsagan ng registration period ay nagkaroon ng girian sa pagitan ng ilang mga politiko. Idagdag pa dito ang magkakasunod na armed conflict na nangyari sa lalawigan sa nakalipas na mga buwan na umaasa naman ang Comelec Bicol na hindi nalalala pa ang naturang girian at hindi na umabot pa sa karahasan at mas malaking mga problema. Kasi during registration, may napansin na kami na medyo nagkakaroon ng girian ng mga politiko ng konti. So, baka sabi namin is, the registration is saan hanggang doon na lang. Sa election, hindi na magkaroon ng girian. Si Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi. Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Umarangkada na ho yung inaabangan na Bombo Bangkarera dyan sa Glan Sarangani. May pag-uulat ng Bombo Radio, Jansan. Matapos ang halos 3 taong pandemya, masasaksihan na muli ang pag-aarangkada ng Bombo Radio Bangkarera. Sa ngayon ay dagsana ang mga spectators na nais manood ng Bombo Radio Bangkarera Mahin Festival Edition na gaganapin dito mismo sa Gumasa, Glan, Sarangani Province sa pakikisa ng local government unit ng Glan. Nasa 30 na mga bangka riders ang lalahok na nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Sa mga kalahok na ito ang maaaring mag-uwi ng 20,000 pesos para sa kampyon, 15,000 pesos para sa first prize at 10,000 pesos para naman sa second prize. Kasama ang tig 500 pesos para sa consolation prize. Nabatid na ang Bombo Radio Bangkarera ay siyang crowd drawer ng Mahin Festival. Yan ang ulat mula rito sa Glan, Sarangani Province. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi de Leon. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa takna siningalas sa 12. Nagkapalayag na ang Bombo Anay sa Udto, diri sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes holiday, bangod man nga aton sining ginasulog ang Idel Fitr. Kaupod sa aton sining mga utod nga mga Muslim. Assalamualaikum. Sa gihapon, ini mo alaga ni mo ang Korman, Bombot Sham, Blanco Hover. Yari karon ang mga nagapauna kag dalagkuan nga mga balita. Power interruption, may eksperyensyahan na buwas nga adlaw. Ibaloon naton ano nga mga areas ang apektado sa piyak nga bahin na Banwa. Traffic congestion sa syudad, gulpihada na gid nga nagagutok. 12 sa 43 ka mga rural health units sa probinsya sa Iloilo mayara na sa Animal Bite Center. Provisional authority sa mga tricycle issue. Istoryahan tadugang. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, mga vendor ginpahalina sa ila na hamtangan sa Cacho Property. Inside job ginalantaw sa nga Pasig City PNP sa natabo nga pagpangawat sa kwarta kagalahas. Kapulisan nagpaandam sa mga may plano nga magbakasyon. Muni madalaguan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga. Antes sa mga detalye yari anay ang aton sini nga winner. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM.
Atensyon na sa mga kabombo naton. Nauyatan sa Sinigmatinion ang pangalan sang Daily Draw winner sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Ang sining proof of purchase, Surf Laundry Powder. Surf Laundry Powder, 62 anyos, taga Halandoni Street, Iloilo City. Hector Austria, congratulations sa kay Hector Austria sang Halandoni Street, Iloilo City. 62 anyos siya sining proof of purchase Surf Laundry Powder. Nagahulat na diri Sir Hector. Ang imo sining guaranteed price nga 500 pesos cash plus ang transistor radio brand new, may sticker sa Bombo Radio, may flashlight, LED light, pwede sa kuryente, pwede man sa battery. Kaglabi kaglabaw sa tanan, wala na kapon or hindi fixed dial sa isa lamang kay istasyonan. Wala na kapon sa Arimen, sa Aksyon, sa Super Radio, kung sa naman nga FM stations. So nagahulat na diri sa imo, Hector Austria, sa nga Halandoni Street, City proper, ang imo sini nga guaranteed price. Pero, Hector, kung ikaw makadala sa radio nga naka-fixed dial, nakapon or nakatutok kag hindi na maliso sa isa lamang kay istasyonan, nakatutok lamang abiina sa Arimen, sa Action Radio, sa Super Radio o kung ano man nga FM station, dala diri. Kay kung ipacheck naton diri sa aton sini nga mga technician, kag kung mapiho nga ina ang naka-fixed dial, may pagabatunon ikaw another 500 pesos. So sa pangkabugusan, 500 pesos nga or 1,000 pesos nga cash plus radio nga wala naka-fixed dial, may sticker, may flashlight, LED light, pwede sa battery, pwede sa kuryente, rechargeable pa. Kag ang pinaka-kampiyon nga feature sini, hindi iya fixed dial o kung wala naka-fixed dial. Congratulations Hector Austria, may 24 minutos ikaw o kung 24 oras rather na sa pag-claim sang imo sining premyo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 38 minutos na kaligad sa takna nga las 12. Standby sa aton sining mga kabombo kay hibaloon naton kung sa diin nga mga areas maka-eksperyensya sang 8, 6, 5 kag 4 ka oras nga power interruption. Bangod man may pagapatigayunon siniiyang nga mga works ang National Grid Corporation of the Philippines nga kung sa diin ti amo ining source sang more power Iloilo. So bangod sina may scheduled power interruption kita by tomorrow. Now kag magalawig ini sang may ara nga porsyon nga 8 ka oras, napulo ka oras, 6, 5 kag 4 ka oras. Hibaloon naton ina kaupod karon sa spokesperson sa More Electric and Power Corporation, si Miss Joy Fantilaga. Miss Joy, si Bombo Cham, maayong hapon. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon man sa aton nga mga konsumidor nga nagapamati subong. Alright, Miss Joy, luyang naton mahibaluan ang details sang patigayunon sini nga power interruption by tomorrow sandigman sa request sang National Grid Corporation of the Philippines. Thank you, Gid Bombo Cham. Tama ikaw, no? May ada kita nga scheduled power interruption tomorrow, April 22, Sabadong Adlaw. Gin-request ini siya sa NGCP from 5 a.m. to 9 a.m. However, may mga areas lang nga gin-request ng more power nga i-extend kay iga re-energize naton ang aton nga 10 MVA mobile substation because nga summer subong kag nagataas ang aton sini nga demand. So may ara nga iga-energize nato no ang 10 MVA mobile substation ang nahamtang dira sa may Mega World area kay kumadumduman sa aton sini mga consumers no sang March gin-energize naton ang Mega World substation naton kag ang bilog na load dira sa mobile substation gin-transfer naton sa Mega World substation. However, ang aton sining demand sa may city proper kag Mola substation nagataas. That's why nga pakamaayos ang aton nga technical team nga re-energize siya liwat no para nga makabulig no sa sining nagataas nga demand. So ang affected sa sining power interruption sa buwas from 5 a.m. to 1 p.m. 8 ka oras ang bilog nga city proper feeder 1. Ang affected sini nga mga barangay is Halindira
sa may area no sang or ang bilog nga barangay sang General Hadjes, Santo Rosario Duran, Veterans Village, Concepcion Montes, Zamora, Melieza, Monica Blumentritt, Legazpi de la Rama, diri sa may Rizal Palapala 2, Rima Rizal, Barangay Nonoy, Rizal Ibarra, and then portions ng San Agustin, Sampaguita, Edganzon, Liberation, San Jose, Flores, Osmeña, diri kita balik sa Ortiz, Moliloni, Kauswagan, kag Maria Clara. And then, 8 man ka oras ang ma-experiensyahan nga power interruption sang Molo Feeder 2. Ang mga barangays nga cover sini is ang bilog nga San Pedro, Barangay Poblacion, and then portion dira sa may San Antonio, Kasing-Kasing, pakadto sa East Timawa, West Timawa, Taal, North Avenceña, Katilingban, dala na diri ang Iloilo Doctors Hospital. And then, ang from 5 a.m. to 11 a.m., so anom ni siya ka oras, by the way, ang 8 hours kagina, no? From 5 a.m. to 1 p.m. Ang masunod kong alawagon is from 5 a.m. to 11 a.m., that's 6 hours. Ang affected sini, ang bilog na Molo Feeder 3 and bilog na Molo Feeder 5. Ang mga covers no nga mga barangay sa Molo Feeder 3 is ang bilog na barangay Habog-Habog Salvacion, West Habog-Habog, Boulevard, pakadto sa may San Juan, Kalumpang, diri sa may Kasing-Kasing, East Baluarte, South Baluarte, North Baluarte, Cochero, dito sa may Bonifacio, Rizal, Estanzuela, kag Tanza Baybay. And then may portion sa San Antonio nga 8 hours, may portion sa San Antonio nga 6 hours. Portion mas ang company nga, Infante, Calaparan, North Avenceña, Halandoni, Wilson, Kahirupan, Timawa, Tanza 1 and 2, and Tanza Esperanza. And then ang Molo Feeder 5, ang coverage sini is the whole district, no? Sang Arevalo, pero wala lang diri malakip ang barangay Suok. And then ang portion sang North and South Fundidor. Ang 4 hours naman from 5 a.m. to 9 a.m., ang bilog na City Proper Feeder 2, City Proper Feeder 3, and City Proper Feeder 4. Sa City Proper Feeder 2, ang coverage sini nga mga barangays, ang mga masunod. Ang bilog na Magsaysay, portions ng Edganzon, Yolo Arroyo, Arsenal Aduana, Kauswagan, Rojas Village, Maria Clara, Moliloni, Montes, kag Ortiz. And then, ang City Proper Feeder 3, portions ng San Agustin, portions ng North Fundidor, San Felix, South Fundidor, Villa Anita, Compania, Mabola Delgado, Tapok. And then ang bilog na Inday, San Jose, kag South San Jose. Ang City Proper Feeder 4 naman, ang coverage sini is ang bilog na Delgado, Halandoni, Bagumbayan, dira sa Mabola Delgado, Malipayon Delgado, Hipodromo, kag Barangay Gloria. And then ang portions ng San Agustin, Rizal Palapala 1, Halandoni, Wilson, San Jose, Flores, Kahirupan, Liberation, Timawa, Tanza 1 and 2, San Felix, Villa Anita, Tanza Esperanza, East Timawa, Infante, Taal, West Timawa. And then may 15 minutes lang no nga ma-experiensyahan ang mga consumers naton sa Molo Feeder 4 and Mega World Feeder 3 from 10:45 a.m. to 11 a.m. Gina-encourage din naton bombot sa mga aton sini nga mga consumers nga hibaluon nila no ang ila sini nga feeder kun dili sila nasakop. Kung medyo confused sila kay may mga areas kitabi nga portion no and we want nga hindi naton or hindi sila kabalabala basi apart sila sa 6 hours or 8 hours hindi na sila natunga sila mas gina-encourage naton sila nga mag-message sa aton nga Facebook page ng More Power Iloilo, ihatag nila ilang specific nga location para aton nga ma-identify kung diin sila nga feeder na belong para during announcement naton bisan hindi na naton paglawag ng barangay paglawag naton sang feeder, let's say City Proper Feeder 1,
bilong nga city proper feeder 1 balaan na nila kundiin sila na bilong nga feeder Bombo Cham. Alright. Now, Miss Joy, isa sa mga pamangkot man sang mga kabombo na to, no, kung sa mga konsumidor, no, sang more power, nga daw masabi tagsa ka simana may ara kita sa power interruption, magluwas sa abing ati requested ini for straight 2 weeks na sang NGCP. May ara pagid other reasons, may sabahin karon sang more power, Miss Joy? Sa part niya sa more power, Bombo Cham, part ini siya, no, sa aton nga 5-year modernization plan or program. And sa Masamino, hambal man gan sa aton nga Presidente, Mr. Roal Castro, nga ining aton nga 5-year modernization program is until February 2025 pa ini. That's why nga halos every week, no, may ara kita nga scheduled power interruption. In fact, hindi lamang weekend, no, may ara kita nga power interruption, but even weekdays. Pero ang during weekdays naton, mga hotline works na siya, no. But silingon wala sang power interruption, pero pati gayong gihapon kita sang rehab kay gaobrang aton nga team nga sa live wire, pero hindi na siya mahambal naton Bombo Cham nga malawig gid, no, nga power interruption kay kinahanglan sa mga kung mga dalagko nga mga trabaho, kinahanglan gid nga i-shut down gid naton, no, ang specific nga areas kag ang aton no nga mga experts dira, no, hindi siya pwede kumbaga magtrabaho sang tag 8 ka oras for that sa mga line works kay medyo delikado man. That's why nga during weekend gina-schedule naton ining mga tag 6 hours, 8 hours, no, nga mga power interruption para nga makapatigayon kita sa rehabilitation works naton. Kag sa nasiling na naton, this is still part, no, sa aton nga 5-year modernization program that's until February 2025. After February 2025, ang aton nga commitment is kung may ala man nga scheduled power interruption, pero hindi na siya halos kada semana, Bombo Cham. Okay. As student side ng NGCP, best gid, no, nga malabot man naton ang NGCP kung ang ila sining nga activity, but kita ang ila sining communication sa atin is may ala man sila, no, nga mga maintenance works nga ginahimo. In fact, dapat ang Lapas substation naton may ala sila nga scheduled power interruption subong nga Sabado, no, but ang aton nga technical wala kita ginayo naton nga kung pwede ma-move because nahangpan naton sang last week naka-experience man sang scheduled power interruption kag unscheduled power interruption because of the delay in restoration sang Lapas substations during sang gin-request sang NGCP, Bombo Cham. Alright. Now, Miss Joy, may bag-o gilamang nagsulod nga mensahe sinya ti Bombo Cham, holiday man subong kung may mga query kami sa more power, may masabatayhan sa amon? Ang 24/7 naton nga hotline, Bombo Cham, wala kita sang holiday, wala kita sa Sabado or Domingo. At 24/7 may ara kita nga helpline associates, no, nga nagasabat sa mga queries sang aton sining mga consumers. Kung may ara man sila nga concern, feel free gid nga mag-message sa aton nga Facebook, ang More Power Iloilo, or magtawag sa aton nga 24/7 hotline number nga 330-6673. Kag mas gina-encourage nato, no, kung may mga access man lang kamo sa Facebook, mas mayo nga direkta kamo message sa Facebook, no, para nga kay may ara gid kita nga dedicated, no, nga helpline associates na nga naga-attend dira even sa aton sining nga telephone Bombo Cham, kag ang aton yung response team, no, 24/7 may ina nga duty in shifting, no. That's why sila sang kablokan bisan holiday, bisan weekend, may ara kid kita personal sa field nga nagatrabaho. All right. With this information, Miss Joy, thank you so much sa maayong hapon. Thank you, man, and good afternoon. Deriwavit si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson sa More Power Iloilo. Sa mga kabombo naton, kung gusto ninyo nga ma-specify kag mapihog gid bala nga by tomorrow ang inyo sini nga area, pila ka oras dira ang brownout, pwede gid kamo magpakigangot sa hotline number sa Facebook page sang More Power Iloilo.
Kay kaaway lago, motong ginambal ni Miss Joyce niya 24/7, may mga nagatrabaho dira agod nga mag entertain sa mga palamangkutanon sa mga konsumidor. Kaga kon may mga respondihan, ang ila siniiyang response team, ang 24/7 man nga nagatrabaho sa aton sini karon nga mga kabombo. 51 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 12 sa aton sining nga pagpanumbalik ka Banwa. Traffic congestion sa syudad sa Iloilo, gulpihada naggutok na gid. Ano bala ang rason sini? Lakip na sinadri Banwa 12 sa 43 ka mga rural health units sa probinsya sa Iloilo, mayara na sang Animal Bite Treatment Center. Balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 16 to 22, 2023. Sa sining Abril 22, Sabado, ang Valhalla Band ang natalana nga mag-unleash ang ila collection sa inyo paborito nga mga kanta in one great musical show sa Concert at the Plaza. Mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 23, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa La Tolda sa among adlaw, sumugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton, ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Memory, creativity, help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas ang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kung email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta.
Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS kung maggamit sang syringe ukon ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbyoso ukon bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente ukon kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning ukon paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Basta nakaligad sa takna sining alas 12, balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Nanotisyaran naton sumugod sang Lunes nga adlaw kag pila pa ka mga nakaligad sining semana. Apisar may pila na ka mga bulutuan nga sarado, no? Nagsarado kiti summer break sila. Nanotisyaran sang pila naton ka mga kabombo nga daw naggutok pagid ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Apisar nga makita sa dalanon nga full force man ang makatapo sa nga Public Safety Transportation Management Office. Hilabi pa sa bahin karon iya sa nga Traffic Management Division. Makita naton nga sa isa ka area tatlo. Wala nagaduwo sa tatlo mga intersection points sa palibot sang syudad. Wala nagaduwo sa tatlo ang bantay. No, kag nagadilihir sang trapiko. Pero magluwas sina banwa, pila pa sa mga nanotisyara naton, ang mga mayor nga dalanon, just like abi sa may Jembasa area, ginahimo iyang mini terminal sang pila ka mga di pampasayro nga salakyan kag subong man mga modernized jeep. May presensya man sang traffic enforcer pero tido sa wala lang sa ila. Sa may Plaza Libertad, sa isa diri iya ka loading and unloading area, ginahimo man nga mini terminal, nagakos sang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Nagakos man sang pangagaw sang lane or overtaking sang mga salakyan. Pila pa ka mga mayor nga dalanon rin naton bangod man sa sining
pagkaayo sang duha ka mga dalagko nga public market, gin-occupy na ang mga temporary stalls ang tunga nga lane. May 2 lanes, 1 lane na lang, ginhimo man nga one way. So diri kita nakibot kag amo man ang amo man ining ginpaligban sang pila naton iya ka mga kabombo nga mga commuter. Yan ay nga ang iban sining bulutuan. Yara sa summer break, nabuhin-buhinan ang estudyante nga naga-eskwela. So, manupo man ang aton sining ekspektasyon nga magpugok ang dalagan sa trapiko. No? Standby kamo kay tingwa naton nga malabot dira karon ang Public Safety Transportation Management Office sa sining sitwasyon. Ang pipila ka mga nabato naton diri nga mga impormasyon nagikan sa mga ginikanan ti sa pagpadulong pa lang sa bulutuan sa ila sining mga kabataan. Exhausted na ang mga estudyante bangod sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Pagpauli, mas nga ginakutoy ang lawas sa mga estudyante. Magabot sa ila balay ko ng iba ng mga estudyante, diretso na lang tulog. Ang iba, di nakapanyapon. Kaya exhausted sila sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, dugangan pagid subong sang panahon nga tuman iya ka paang. Gani nga nagapanugyan man kita sa mga kabombo naton nga maggabalon gid sang tubig kag magsuksok lamang sang mga manipis sining tela bala sang panapton. Kung hindi gid mapaiway sa bahin nga ni isang utonto ti ginapasugta na lang iyang mag-t-shirt kag hindi lang anay mag-uniforme ang mga estudyante para nga mabuhin-buhinan ang sampaw or sinampaw sa ila sining bayo. Lamuti kung estudyante ka may inside shirt ka, it's either t-shirt or kamiseta or amno nang tawag sina gani bumbo umel ang sa sulod na bla. Ang duduwala na bla ya kabilogaw. Nalipat ako. Sando. Sando tapos may polo shirt ka pagid. Ti medyo mainit. Sa aton sining mga kamomo. Anyways, balik-balikan ta na karon ang linya ni Mr. Jack Kunlo. Sabay naman sa probinsya sa Iloilo, 12 sa 43 ka mga rural health unit ti may ara na sa animal bite treatment center. I-check ta bala si Bombo Lindsay Bade sa yaman sining follow-up report. Kay kumadumduman nagsaka ang kaso sa rabies sa probinsya sa Iloilo. Isa man sa mga rason dira ang kalayoon sa animal bite treatment center. That is why nga ginamat-amat na karon nga kung posible palang butangan sa animal bite treatment center ang tagsa ka mga rural health unit ginapatigayon sa provincial government. Sa aton sining mga kabombo. Tiamo ni karon ang isaman sa mga makabing naton nga mayong balita kay kun for example taga Banwa ka sang San Dionisio kag malayo-layo pang munisipyo kag ang inyo sining nga ospital mabiyahe pa ikaw. Agod lamang iya nga makapadulong sa ospital or sa Animal Bite Center diri sa Western Visayas Medical Center. Pero kung may ara lang sang lapit, for example, mga rural health unit, mas mayo kag paborable sa aton sining mga kabombo. Check naton si Bombo Lindsay Bade direktamente sa may Iloilo Capitol. Lindsay report, please come in. 12 bombotsons na 43 ka mga rural health units sa probinsya sa Iloilo ang mayara na sa Animal Bite Treatment Center. Sa pagpakigangot sa Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis,
ang Chief sa Health Service Delivery Division sa Iloilo Provincial Health Office. Iyaging pahayag nga kung mayara sa malapit nga Animal Bite Treatment Center Bombotsama, mas mapahapos ang access sa mga tao sa pagpabakuna kontra rabies. Suno kay Dr. Labis, nagpatigayon sa Animal Bite Management and Skills Training ang Provincial Health Office. Sinilamang nga simana sa mga physicians kag nurses sa rural health units sa Banwasang Ahoy, Balasan, Barotac Nuevo, Banwasang Banate, Banwasang Sara, Banwasang Dueñas, Sang Kabatuan, Badiangan, Haniway, Tubungan, Banwasang Batad. Target diri actually Bombotsam sang Iloilo Provincial Government nga malabot ang zero-related human rabies deaths sa tuig 2030. Kag malabot lamang ini kung mayara sang interagency collaboration agud nga ti malikawan ang transmission sa rabies to canine and humans. Actually, sa bahin sa Iloilo Provincial Government, sa pagpamuno ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., may araya or gindugangan ang ining alokasyon or pagpain sang pondo para sa Iloilo Provincial Veterinary Office sa pagbakal man abi sang bakuna para sa sining mga ido kag kuring kung sa diin nga ti padayon subong ang ginapatigayon na vaccination sa tagsa ka mga kabanwahanan. Actually, ang target malang diri sa Iloilo Provincial Government nga mabakunahan ang ining mga ido 70% sa dog population diri sa bahin sang probinsya agud nga ti masiling nga hindi na ya transmit no ang ining rabies sa mga kaupdanan Manila nga mga ido Bombotsam. So ang focus diriya sa Iloilo Provincial Health Office amo ang ilaman nga advocacy campaigns on responsible pet ownership and also ang raising awareness sa mga komunidad with regard man sa sining rabies as a fatal disease. So actually sunod diri kay Dr. Rodi Labis 100% na preventable ang ining rabies Bombotsam kung may ara lamang sa access ang tagsa ka mga komunidad sa Animal Bite Treatment Center. Actually sa 13 ka mga district hospitals diri sa may bahin sa probinsya sang Iloilo, 12 na diriya ang may ara sang Animal Bite Treatment Center. So ginapanawagan ka ginainganyo gid ni Dr. Labis na i-mobilize pagid abi sang local government unit ang pag-organize sa sining mga rabies control committee kay actually sa mga barangay may ara na sa mga barangay rabies control committee nga ginatukod pero mas maayo pagid kung may ara pagid sa tagsaya ka mga kabanwahanan agud nga ti mas mapabaskog pagid ang nasambit nga kampanya. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Rodney Labis. Iloilo Provincial Health Office led by Dr. Marisa Coroquinion conducted a 3-day animal bite management and skills training for physicians and nurses of rural health units. These RHUs are from the municipalities of Ahoy, Balasan, Barotac Nuevo, Banate, Sara, Dueñas, Cabatuan, Badyangan, Haniway, Tubungan, and Batad. The training was conducted with our partners from the Department of Health, Iloilo Provincial Veterinary Office, Ramon Tabiana Memorial District Hospital ABTC in Cabatuan, and Federico Roman Tirador Senior Memorial District Hospital ABTC in Haniway. The global target for rabies program is to have zero dog-mediated human rabies death by 2030, and this was adopted by the Department of Health. Achieving this would require interagency collaboration to prevent and control the transmission of rabies in both canines and humans. On the animal side, Governor Defensor with his Provincial Veterinary Office have increased their budget and other capacities of the office to raise the coverage of vaccination among the dogs and cats in the province. On the side of the Provincial Health Office, in order to prevent and control rabies transmission among humans, we focus on our advocacy campaigns on responsible pet ownership and in raising the awareness of the community on rabies as a fatal disease. Rabies is 100% fatal when acquired, but it is also 100% preventable. With this, we see the importance of easier access of the community to rabies immunization services, and this is through our animal bite treatment centers. Animal bite treatment centers offer services focusing on the IEC campaign, raising the awareness of the community on rabies disease, and provide rabies immunization services for animal bite patients. Currently, 12 of our district hospitals in the province have animal bite treatment centers, and for our rural health units, 12 out of 43 rural health units in the province have animal bite treatment centers. So kung may malapit na IBTC sa aton pumuluyo, masapusan sila ma-access in kaso magakinanglan sila
Malapit na ang pagpabakunahan kag dako ang tsansa nga makumpleto nila ang whole course ng immunization para masigurado na epektibong bakuna ang ila nakuha. Aside sa ABTCs naton, ginamobilize man sa opisina ang aton local government units para maka-organize ang local rabies control committee sa ila kabanwahanan kung sa diin miyembro diri ang mga importanteng offices kag agency sa pagkontrol sang rabies. Kaangay ni Mayor as chairman, ang local health office, agriculture office, veterinary office kung may present sa ila banwa, the Department of Education, DLG kag iban pa. Importante ini kay sa diri nga committee maghalin ang mga strategies kag projects nga makabulig untat sang paglaptas sang rabies sa ila banwa. Kag sila man ang magahikot para makakomply sa mga requirements for the rabies-free declaration sang Department of Health kag Department of Agriculture. Also, importante man nga ang mga strategies nga ni sang LGUSTA makasulod sa ila devolution transition plan under sa Mandanas-Garcia ruling kag matagaan sang lagkakaigo nga budget kay ang rabies nga program sang Department of Health isa sa nakasulod nga devolved program. Nabatian, Bombo Cham, si Dr. Rodney Labis ng Iloilo Provincial Health Office. Actually, sa bayan sa probinsya sa Iloilo, may ara na yan sa bunga 7 ka mga area sa Iloilo Province nga magkabigya Bombo Cham nga ti rabies free. So 5 ka mga island barangays kag duhaman ka islands diri sa may bahin sa probinsya rabies free na ina. So ini nga mga barangay ginalakipan sang Barangay Granada, Asuman, Barangay Gabi kag Barangay Lantangan, and also Barangay Balbagon kag Bantik Island sa may Carles kag Barangay Nasigman dari naman nga sa may Banwa sa Ahoy. So padayon ang kampanya sa Provincial Health Office, mangin ang Provincial Veterinary Office kag kabugusan nga Iloilo Provincial Government agod na ti malabot ang ining rabies free province kag maka-record or wala na bisong may ma-record nga pagkamatay bangod sa sining rabies sa palaabuto naman niya Bombo Cham nga 2030. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up report. Amo na bala nga kung may animal bite treatment center sa mga rural health unit, gilayon nga madapatan sa nagakigo sini iya nga bulong, no? Mahatagan abisang anti-rabies shot dira ang isa iya ka individual nga ginkagat sang anuman nga sa isang sapat kuring o kon ido man dira, no? Sa aton sini nga mga kabombo para nga ini sila ang mahilway sa mas malala nga kaimtangan pananglitan nga ti why gid sila yasang access sa mga kasubong sini nga bulong kag hindi naman sila ay mabudlayan nga mag follow up. That is why nga ti mas advantageous gid ini sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo nga ginamat-amat na sa karon nga butangan or pahamtangan sang animal bite treatment center sa tagsa iya ka mga rural health unit. So halos katunga na 12 out of 43 sa aton sini nga mga kabumbo ti siguro sa pagtakop sining tuig or sa mga masunod sining tuig manginplastado na ang tanan kag halos iya nga mga tanan sini nga mga rural health unit ang mayara na sang animal bite treatment center. Kag amo na lang paahanumdom gid sa aton sang mga medical professional, mga doktor nga way man sang kontratsimpo kay ti sa kaumahan niya sa mga kabanwanan kung makagat ka to sang ido, makagat kaya sang aduto sini nga sapat nga makabig-abi nga may dalit. Tiyang gina-advise na yun sa imo dito dalon sa manugtandok. Dalon sa manugtandok. Tiyang iban sini nag-ayo, but ang iban sa aton sini nga mga kabombo mas maayo gid yakon sa medical side kita pasulabi. Okay man inang mga manugtandok but gina-discourage ina sang Department of Health, no? Nga ti dira lang kamo magsalig kay may mga nagakaigo kita iya nga bulong, no? Nga sarang man iya nga maangkon
sa ngaton sini nga mga kabombo. Tiya mo na ginatingwaan na karon nga mapalapit ang medical services sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 10:06 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang mga balita kaga impormasyon. Waay sang ginlapas nga pagsulundan si Councilor Sedfrey Cabaluna. Hindi man makabig nga ang term sina dira do mambal naton conduct unbecoming bilang isa ka konsihal kag hindi naman kinahanglan sang provisional authority sa pagpa-renew sang rehistro sang mga tricycle. Kag sandig pagani sa anay Committee Chairman on Transportation si former City Councilor Butch Hiroche, yaway dapat awayan dia. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang bulan sang Marso, tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdum nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully,
Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapainas ang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa kasuludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sa puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health. 25 minutos na kaligad sa takna sining nga launa balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nangin mainit nga topiko ang Provisional Authority kag mismo nagbinaisay ang duha ka anay committee chairman on transportation nga sanday Councilor Plaridel Nava kag Councilor Romel Duron ang inbais nila ang current committee chair on transportation. May kang tanan sa mga lihok nga ginahimo karon sining neophyte nga konsihal sa syudad. Ining provisional authority para nga makaparenew sang ORCR o registration ang mga tricycle driver, kaya ang concern nila wala pa man ang tricycle ordinance. Pero ginakabalakan nila ni man manog-expire namon sini nga rehistro. Kanong Mayo sini. Tingin pamangkot ni Kagawad Cabaluna during public hearing, si LTO, tiambal ni LTO, sige imo ka lang daya sa provisional authority mo kay sa imo man na iya pwede man na iyang imo talatapan makahimo. Tinaghimo man karon ng isa. Tigin balabagan sang duha ka mga konsehal kag ila gin question ang lihok karon sang bagwanon nga konsehal. Nangonsiho kita sa konsehal man sadto kag nagauyat man sang Committee on Transportation kon anong iya sini nga mahambal. Yari karon, si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Champ, sa mga kabombo nato nagpaathag diri si Anay Iloilo City Councilor Boots Hiroche nga wala man gid sang dapat baisan sa may Iloilo City Council regarding sa nga sining nangin lihok ni Councilor Sedfrey Cabaluna nga pag-release sang provisional authority sa mga tricycle nga ti ipagpa-renew nila sang ORCR diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Anay Konsehal Attorney Boots Hiroche, former chairman sa Committee on Transportation sa may Iloilo City Council, iyaging pahayag nga kung may ginaobra o kung may ginobra ang konsihal, specifically isa ka konsihal, nga need sang approval kung tani isang may city council para mapasar, kag hindi lang lihok sang chairman sang isa ka komitiba, pwede mag-move to ratify o kung i-invalidate sang ang dokumento o kung dokumento nga ginhimo sang miyembro sang city council. Suno kay Attorney Hiroche, kung tani wala na lang ginpadako ang issue sang provisional authority kag gin-call out na lang kung tani isi Councilor Sedfrey Cabaluna. Suno man sa Anay Konsehal, hindi ini first time nga natabo sa may Iloilo City Council kay sadto ang resolution of no objection sang City Council, chairman gid lamang sang kada komitiba ang nagahimo, which is suno kay Attorney Hiroche sala kagin kay o ini sa may Iloilo City Council. Sa bahin naman sa tricycle nga ti ang ining issue gid Bombo Champ sa mga kabombo naton ang pagpare
makarenew sang ila ORCR kaga kuntani suno kay Attorney Hiroche ang no need naman sang provisional authority basta ang ila prangkisa hindi pa expired kag tani ginalaw gid lamang sang Land Transportation Office nga ti makarenew sila nga ti kumpleto man ang ila nga mga dokumento nga kinahanglanon kag kung nag-expire gid man in kaso Bombo Champ sa mga kabombo naton ang ila mga franchise ti pwede sila makaparenew hindi as public utility kundi as private vehicle lang anay kung tani hasta nga ti mag-grant ang ilang franchise and if mag-grant ang ilang franchise pwede sila makaparenew as private o public vehicle na liwat Bombo Champ. Dugang pasang natungdan hindi man maklasify as illegal ang ginobra ni Councilor Cabaluna pero better to describe as ultra vires kag surplusage kay sobra o kag harmless nga mga dokumento ini nga provisional authority man nga ginpagwa sang talatapan ni Councilor Sedfrey Cabaluna. Yari atong pamatian balabong Butcham ang nangin pahayag ni Attorney Boots Hiroche sang aton ma-interview. Well, dapat i-establish na ang whether or not may franchise ang isa ka salakyan, motor man o kung van o kung ano man ang motor vehicle, we need to understand nga dapat na siya i-rehistro. So, kung kaparenew sila sa ila o RCR, tapos may subsisting pa silang franchise, dapat ani kinobra sa LTO nga allow lang nila ang renewal sa ila registration nga wala na duro kamo nga hindi na mag-require sa provisional authority kaya hindi naman na kinahanglan kaya ang pag-issue sa franchise iyan na yung kasyudad ang pagrehistro sa salakyan iyan na yung obligasyon sa tag-iya sa salakyan kag sa LTO. So bali sir sa bahin nga ang provisional authority ano ni saman illegal ni siya ayan nga sa imo nga experience man sa City Council illegal niya ihan nga nahatag ni Councilor Cabaluna nga ti ang nakabutang gid lamang is registration man sang mga salakyan o kun ang ilang ORCR sir. I would not classify that as illegal but I would I think it's better described as ultra vires and surplusage. Putsilikon bala apply ka di claims mo sa SSS, nag-submit ka sa dokumento nga hindi kinahanglan para makuha mo claims mo. So, sobra nga papilis nga hindi kinahanglan. So, wala damage bisan kasi no nga tao ang epekto sila kay surplusage mo. Kaya in the first place, para magparehistro ka, magparenew ka sa imo sa lakyan, hindi man na kinahanglan nga may ara ka sang provisional authority, hindi man na needed. So, what LTO, in my opinion, should have done is just to have those vehicles registered. Now, let's say, manog-expire ang ilang prangkisa sa motor. Kundi, pa-renew nila o RCR, tapos, during the validity of the ORCR yung pa-renew nila, nag-expire ang ilang franchise kag wala na din-renew. Diba, posibilidad din ha? Yes, sir. Kung na mo na matabo, kag hindi na sila makabiyahe, all they have to do is to change the registration from public utility to private vehicle. Amo na simple ang problema. So, hindi na dapat pag-ikuplikar o kung ano pa nga kinanglan nga obrahon nga all they had to do was just to renew the registration as applied for kung qualified magyapon ang nagpa-renew. And that's it. Hindi na kinahanglan sa additional papers other than those already required pagpa-renew. Tingin ko pwede man na iyang i-restore lang sila na sa LTO as private vehicles. Kaya wala pa man expired na ilang franchise. Kung expired na franchise mo, hindi ka man pwede ka biyahe. Technically, di ba? So kung hindi ka pwede ka biyahe, kaya wala ka franchise in the first place, you should register your vehicle as a private vehicle. Tapos, kung butang tabing sa ulihibi na isyuan na tagaan ka sang frangkisa sang syudad, then you have to change the registration into a public utility again. Sang LTO, ang amo na dokumento, sobra na kung ginisyo,
harmless ina kay sobra lang mo surplusage nga dokumento. So ang kung hindi pa expired ang ilang prangkisa, then hindi na kinanglan sang amo sila nga ginagaan sa provisional authority. It's already a surplusage. Kag ang second paragraph seem to indicate nga it would appear nga do kinanglan pa na ang provisional authority para magpa-renew sang ila ORCR, which is again hindi naman necessary. So kung balik na sa question kung whether ang ginobra nga certification nga na upon the advice of LTO, which can comply ni Councilor Cedric Cabaluna, whether or not illegal ina kung hindi, again I would insist nga hindi na niya illegal. It may have no force in effect kay number one, exist ba ng franchise, so there's no need for a provisional authority to allow him to operate his tricycle. Because in the first place, wala pa nag-expire ang franchise. And in the second place, kung may existing pa siya nga franchise nga wala pa nag-expire, then LTO should renew the ORCR of the tricycle. So, nagsalangisag lang din siguro tanan kay nag-require ang LTO nga ma-issue pa sa provisional authority kaya hindi man actually issue ang whether or not natapos ng LPTRP. That's not a problem. Kay wala sang legal impediment na magparehistro o magpa-renew sa ORCR ang tricycle nga may existing pa nga franchise. So that is an ill-advised document to have been made. But let's say nag-expire ng franchise, I would agree nga kinanglan maagigid na sa City Council. Kaya it's the City Council nga ma-approve sang mga provisional authorities mo, it should be the City Council. Kaga this is not the first time na natabo ni nga ang chairman na nag-issue. Sa nga konsimpo na diskubrihan ko man nga mga resolution or mga certificate of no objection diba, sa mga amendments sa mga provincial jeepneys, mga chairman mula ni sa una sang nag-issue sa uli na tukiban ko ang bago yung sala ni siya, dapat maagi ni sa council ang certificate of no objection through a resolution of no objection. So ginkulihiran to kaginpagi na sa City Council. Bottom line is ang ini nga mga problema nga whether makikita sa City Council or not, wala din tanay ginapadako nga issue nga baisan gid. Kay let's say nag-issue ang isa ka konsehal sang isa ka dokumento nga kinahanglan approval sang City Council, then the City Council itself can decide on whether or not to ratify it. Ang kung may ginobra ang isa ka konsehal nga dapat may ang City Council mapasarag hindi lang ang chairman o ang isa ka konsehal, then the City Council can either move to ratify kung sugot sila sa amo sila ng sistema, or they can invalidate the statement or the document made by that single member of the City Council. To sila yan na may kagamay-gamay mas na bagay, pwede na nila ma-rectify. Hindi nga wala na sa turo, diskusyon na klaro naman kung anong dapat imungon at anong hindi. Ikalogon sa chimpo sa City Council sa dahil sa isa na bagay na apos ba lang i-rectify. Bombocham na batian sang mga kabombo naton si Attorney Boots Hiroche anay konsehalman kag chairman sang Committee on Transportation sa may Iloilo City Council. All right. Wa isang dapat maisan, wa isang dapat puisan, wa na ginapadako ang nasambit sini nga issue kung tani gin bluligan na lang nila. Ti gambal man ang duha ka mga konsehal tani si Councilor Cabaluna palapit sa amon. Doon nga mo sinang plastada. Pero mo na balang punto tabla Bombo Angel nga ang City Council ang
ang bugos ini iyang sangguniang panlalawiga or panlungsod, wala sila gipili sang pumuluyo, why sila ginbutar sa mga pumuluyo para nga magpinakuntisanay sila dira. Ang aton siniti, nagpili man kita sa kaugalingon naton iyang mga kandidato nga sa nakita naton makahatag sang kayuhan through legislation. That is why nga ginpili sila sa pumuluyo. Di karon ang nagagawa si Nadra Yabombo Angel sa City Council, nagapa-indis kag nagapakuntisanay sila dira. Duso sang mga interest nga mangin paborable para sa ila siniiya nga political career, Bombo Angel. Amo man na gani Bombo Cham ang nangin hambal man ni Attorney Hirotchay nga kung tani na-call out na lang ko tani anay si Councilor Cedfrey Cabaluna kag whether nag-agi o kung wala sa Iloilo City Council ining provisional authority kay malinaw man, klaro man kung ano nga direksyon ang nakabutang o kung gusto himuon sang chairman sa Committee on Transportation, pwede kung tani na-ratify gid lamang ining ubra nga lihok o kung ang dokumento mismo ang provisional authority nga ni Blabombo Cham sa mga kabombo naton, agod nga ti wala na naglawig, naglabot sa punto nga ti pati si Councilor Rex Sarabia nakita nga ti gakaon popcorn that time sa Iloilo City Council. Nagsinyasa nga makaon kuno popcorn. Makaon popcorn Bombo Cham. Amo to nga tsimpo masandukot gito ang pamangkutana ito Bombo Angel sa tatlo ka mga konsyal pagliso ni Kagawad Plardel na ba na si Platan gid sa kunti kun sa mga ano para bla? Shot bong hampang sang una. Bong kagid. Dakpan gid Bombo Cham. Dakpan gid Bombo Cham. That time nga daan naga-explicar si Councilor Cabaluna ang kada tinaga niya dulot gid kumbaga Bombo Cham ni mangkot yung pagkain si Councilor Romel Doron. Councilor, birthday mo gid man bala subong adlaw kay ti do nagadali siya bala i-open up ning regarding sa may tricycle nga pag-regulate sa ila. At the same time, ang pag-mentionar diri ni Councilor Cabaluna nga ti ang mga committee o kun ang ining committee ba sang Committee on Transportation ti halin naman sa duha ka konsehal nga nag-question sang sining provisional authority nga ti sadto do ginuad nila bala Bombo Cham. Just ang exact term maging gamit and I quote lang gid Bombo Cham sa mga kabombo naton nga ti hambal ni Councilor Cabaluna nga ti sadto ginuad man ang ining duha ka komitiba kag siya ang nagsalo gin kay Unia and sa subong amo ini ang ginaobra niya as bag-uma niya konsehal diri sa may Iloilo City Council sa mga kabombo naton. Kag napahugan pa siya nga kasuhan sa conduct and becoming ano to ganing posible kaso siya kung tani Bombo Angel? At na tag ini siya Bombo Cham nga ti misconduct behavior. Misconduct behavior. Ang iyang ginobra nga ti provisional authority pag issue sang opisina nga ti supposedly mag-aagi kuno kun tani sa Iloilo City Council Bombo Cham sa mga kabombo naton. Ti puro abogado nag-uyat gali isang Committee on Transportation. Naba, abogado. Pero galing iti do nagpahuway-huway ni siya sa pangabogado ya subong. Doron, abogado. Si Cabaluna, abogado. Ang ginpangayuan ta sang pananawan, abogado man. Sa madumduman ko lang ya, daw isa lang dira ang nakapungko as chairman sa Committee on Transportation nga hindi abogado. Si the late Dr. Tongtong Plagata. Antong hambal ni Kagawad Cedfrey Cabaluna nga yan, do birthday mo Kagawad doron nga do gadali kay gid nga ma-open up niya partito sa mga tricycle kay kumadumduman nyo pa sa aton sinima kabombo before election basta nagahilapit na lang to election election time ti mahamot to katama si Kagawad Romel Doron sa mga tricycle driver. Tapos ang naghilapit na lang iyang election na campaign period na dong iban sini mga tricycle driver nagmalagana. Pero ti sandig sa impormasyon ko Bombo Angel
may mga ginapatawag iya nga pagsinapol si Attorney Sedfrey Camaluna kag ang ginapatawag ya mga tricycle drivers, mga presidente sang tricycle operator drivers association kag tawag man kuno sang pagsinapol si Kagawad Romel Duron. Bumo Angel, sakto nang nabatian ko nga istorya. Actually, Bombo Cham, nakita man naton mismo sa Facebook page ni Councilor Romel Duron, nakita naton, nag-slide sa newsfeed naton sa social media, nga miara pila ka mga tricycle drivers nga nagkadto sa iya nga talatapan regarding sa nga ilaman nga issue concern sa nga sining provisional authority nga the reason why nga isa sa mga nangin rason man sang nangin lihok ni Councilor Romel Duron nga pagpadala sang letter sa may Land Transportation Office, and so far ang pag-claim diri sang pila ka konsehal o na mga konsehal just like Councilor Plaridel Nava, Councilor Romel Duron nga nagkadto sa ilang opisina ining mga tricycle drivers nga nagahambal pabutyag sang ilaman kay nga sentimento bambutsyam sa mga kamumo naton nga regarding sang sining provisional authority nga grant sang opisina ni Councilor Sedfrey Camaluna, the reason why gin-open up nila ini sa Iloilo City Council. Kadtuto ang mga tricycle driver mambal kay Kagawad Duron nga ginhatagan sa provisional authority para mga parinyo sa ila sining nga rehistro. Ti balain bala na kay para man sa kayuhan naton basi kung nagkadtuto para nga duhol istorya dumaperdi ka ni Camaluna torneho. Doon naahan niya pa kato sa pagtatap sa mga tricycle driver. Diba sa sulod ng eleksyon ang ikatatlo na lang nga gumang imo pero ang driver, why na? Jel? Do alang taw natin na babutsyam nga side sang storya kasi kita diri sa Bombo Radio labuton man naton ang nagkalain-lain nga side na balaan naton kung ano gid man bala ang rason sa nga pagpatawag ni Councilor Duron o na pagkadto nila, which is ang first claim nagkadto sila sa opisina ni Councilor Romel Duron nga pabutyag man sang ila sentimento Bombocham kuhaaw naton ang side man ni Councilor Romel Duron kag kung ano ang natabo gid man mapatpat naton diri sa kahanginan sa may Bombo Radio. Parehas na. Nagpasarto sang LPTRP, ti karon kay Litroco. Laban-laban ni ang reserba nga guma sang mga public utility vehicle. Amo lang ni ang maguman ni Councilor Duron. Sus Maria kagusip po. Amo na gani ang baltabla nga dapat Bombo Angel kay ti August body sila ko mo. Galibog mga niyo ang ulo ko. Hanggang una, balasang kilala ko nga August ba din ni sila preman. Kaya dubilog ba ni sila nga tuig? Sus Maria. Anyway, thank you, Gijel. Bala ko. Na alayan ka na magtindog Salamat, Ged. Ini si Bombo Angel Pichiliertan na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kinda Bombo Angel Tan. Wala sang dapat nga baisan, wala sang dapat awayan, no? Kag kuntani ti naistoryahan man lang nga daan. Why gid ya sang kontratsimpo sa aton sini nga mga kabombo? O galing sa aton sini matag palamati. Amo na balang sugilanon nga kung may isa dira iya karon ka konsihal nga makadihon kag makapasar sang isa ka ordinansa nga makahimo sa iya abi nga mangin grandstanding siya. Paano na lang to yung iban sininiya nga mga kaupod sa konsiyo? Mambal to sila karon niya nga ako ang nagkilis, ako ang nangumpra, ako ang nagkilis, ako nagsunad. Tapos, iban lang niya ang makaon? Sang naluto na, iban niya ang makaon? Tanan-tanan niya nga kredito, ara sa iya? Nga kung sa diin, hindi dapat amo sina ang sistema dira iya sa Iloilo City Council. Sadto, nagakabalaka kita. Kay ang nagabugos sa City Council,
pipila lamang ka abogado, tiambal naton dapat mas madamo or madugangan ang numero sang abogado sa City Council. Ti karon kay nagdamo na abogado. Nagdamo na abogado. Pero anong nangin resulta? Gingamit nilang ila sini nga pagkabugado, inabugado sini nga style, para iya nga ti, kung may kayuhan, ginmandira nga iplastar kung tani, or idihon sini iya nga legislation ng ilang kopdanan, kagdo matig-a iya sa ila sini nga panagitlon, pangitaan nila sang pamaagi, agod iya nga ma-discourage. Sa aton sini makabumbong ati maduso ina sa kun ano na lang dira iya nga damo lang bala sa mga rason. Ti ang apektado sina banwa ang bandahan, ang mangin shock absorber sa kun ano man dira iyang himuon abi nga pagpaindis-indis or kun nagapakuntisanay ang mga konsihal naton. Ang lubos nga apektado ang siyudad sang Iloilo, ang pumuluyo sang siyudad sang Iloilo. Ti amo gani na iya nga hambal ko siling kuti. Dapat isa kamo ka grupo, isa man lang ng oposisyon, si Kagawad Plaridel Nava man lang dirang oposisyon, pero ang hambal ni Kagawad Plaridel Nava, pag-take oath ninyo dito blas may Jubilee Hall, basta iya gani para sa pumuluyo, kag makita ko nga ang makabintaha sini pumuluyo sa syudad sa nga Iloilo, hindi ako ya magpamalabag. Tiara man lang galing assurance, pero nagagwa sa karon iya sa aton sini makabombo, no? Nga within sa mga magkalapartido dira may nagabanggi anay man interes da. Kag daw kasubong iya nga may Cold War sila. Ngati kung ano to yang ginaduso sang isa kag do hindi sila ya kumporme, kag kung kaisa ti hindi man niya siling siguro nga hindi siya kumporme sa ginaduso nga legislation sang iya sining kaupod sa City Council. Pero para sa iya, nga dumalapawan niya kung sinihaw. Sino medyo malabag kag pit-alan niya dayon para nga hindi makasalida ang kung ano man ang tinutuyo, nga kung tani makapaayo para sa syudad kag pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Ti ko magpadayon, sus Maria Kaguse po, ginamos gwa sa nga City Council. Magamo sina banwa. Ti Abril pa malang base kon makaistoryaman kamo dira tingob nga umpisa subong ang iduso taya nga mga legislation diri kag ang pasulabihon naton interes ang pumuluyo sa syudad sa Iloilo, hindi kay interes ang pipila lamang dira ka mga Herodes. 52 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Check naton si Bombo Peter Jan Bayas ka. Ihotek ko lang ni Bombo Chris sa mga konsihal nga gusto magpagwapo, gusto mangin grandstanding. Lantawan nyo kag pamatiin yung balita ni Bombo PJB bla. Base kon may mapinsaran ka mo. Sa linya tayo, check naton si Bombo Peter Jan Bayas ka. Kay ang mga vendor dira sa may Katso property, ginpahalin na. Kay kung madumduman nyo pa sang una, gindumili na iya ang mga vendor sa kilid sang gutter. Kay ti sidewalk na damo. Sa sidewalk, hindi na pwede mga sidewalk vendor. So, gimbutang sila sa isa lamang ka lugar. Now, ining lugar, tigin abonar man lang ginpagamit man lang sa ila. O galing kiti, nag-abot na ang punto or nag-abot na iya ang tion nga kinanglanon na sang private owner. So, ginpahalin na dira ang mga vendor. Problema sila karon, hindi silang plastaro. Bombo PJB Master, sa report, please come in. Bombo plant, no? Apektado dira mga vendors na ton diri sa may Katso property.
matapos rin na din pang-demulis ining mga tagsa ka na pisko nila dira sa may area gid sa may dalan Jembasa. So nagapalakot rin sa pag-hatag rin sa konsiderasyon mga vendors na tundra matapos rin sa kabilugan may ara sang 50 city tanan diri bubutan sa mga vendors naton ang natang apektuhan. Ang ibang sini sa iladre, ang mga baligya iladre, mga accessory, ibang mga prutas, tapos may mga accessories nga napasang iya sa sunod, kadang iban, mga manog sapatos, di bala, ukor ka panay, sa mga sapatos ni ang kalabanan, dara sa iya, ila ang napangapektuhan diri iya sa karon. So ang ibang dara ng mga vendors naton, nag-untat sa 50 city, so naisip na ito kayo na ang nagasulong na nabilin dira, sa Talma Lubaton, ang iyan ng mga baligya diri bubutang ting mga bala sa mga daw mahalin sa mga tawas stream, mga citric acid, tapos ting mga kung ano nga mga accessory pagidra na pamtang, nagka-komplikasyon kay na diri ka medyo ginlibot sa kagin bakit dira sa area sa Dalan Jambasa, agwa dira sa may Katso property. So pila diri siya kag daw ka budlay. Sa ila sila nga sitwasyon kay daw amo na nanda nila sa kalawig bala nga pag pangabuhi nila diri Bumbutsam. So daw dira na sila nagasandig lang. Tapos ang ulihin nga gintang kakasta sila dira tapos gintang gwardiyahan kag gintang padala ng Katso property. Dira ini sila na pamtang iya tagwas pero may ara sa limitasyon lang. Diri Bumbutsam nga tagsa ka Lunes kag Biyernes. So ay nagdapagabunugutan nga makabaligya. Alas 5 lang sa hapon, kada tugtog sa gabi, ang pagbaligya nila dira, amo nagrereklamo nila nga sino mabakal diri sa amon. Tapos ang daras pagindira nga iban, tagsa iya ka Sabado kag Domingo lang, so amo nang panugutan sila makabaligya, ang ining mga vendors na tondra nga napangapektuhan sang pasirado na sang sining lugar, nga din panugutan dira sila bubusam sa makabaligya. Yari brano sa kabahin, ang isa dira sa vendors naton, si Telma Lubaton, sa aton sa diri nga mga interview bumutang. Natabo kami nila kung isampol may opisina, natabo kami nila sa Bernes Santo gani. Wala kami gani displayan, Webes, Bernes, may bantay, hindi kami pwede ka butang. Di, isa balik kami kay na, kaya nagsaka ang mga presidente ito sa babaw, ng balya, pwede kami kabutang kung holiday. Di kayo na, kaduan naman ko di sang direng area nga kung hindi ko na pwede. Di nagayo ko singko, naghambal man ang presidente namon nga pwede kami kabutang kung holiday. Di na mo to, tawag sila ko ng sila, okay naman ko no makabutang kami. Kain na lang kami kabutang. Di Sabado Domingo, okay kami. Kung Sabado Domingo, kung may opisina, hindi kami pwede kabutang. Kaya wala man kami pisto, sa balay kami. Wala na kamo napuli, na kamo kung Sabado Domingo na kamo pwede ka. Oo, kabutang, oo. Kung Lunes sa galing sa Bernes, wala kami biligya. Why? Wala. Wala kamo kadlaw na panugutan. Oo, duwa lang kadlaw. Tayo mo lang duwa kadlaw dito na mo ni kanon mo kada alin sa Lunes sa Bernes. Oo. Sa Katso property pala kamo kabilog na display tanan pag pasirado ni. 57. Vendors sa sulod. Oo. Kaya 57 niya na, iba na untat brigyaget? Ang iba na untat, ang iba mga manong sapatos, salot sila to, bangko lang ang pwede mabutangan. Tungtong lang ang bangko, mula na bangko lang gidya. Kaya kung magsobra ka, ginakuha nila. Di kami hindi man pwede magbangko, kaya man baligya, sari-sari. Sari-sari. Kaya muna hindi kami pwede ka baligya. Sa mga manong putas to, untat dit? Oo, muna sila, bantay lang na sa kung apon may mabaligya ka. Alas 11, hasta lang alauna. Dahil sa alas 5 naman, hasta ano oras manghimos, mula na. Hindi, isang hapon. Hapon, alas 5? Oo. Gintuman itong alas 5 sa hapon. Oo, hindi, oo. Pero natin, siyempre, baka simo kung gabi, wala naman. Di alas 6, simos naman na. Kung adlaw, ay di. Kung sinunod sa Sabado Domingo lang mabenepisyo na Oo, amo lang na, oo. Kung kung holiday yan, istoryahan pa. Istoryahan pa, kasi ang Berisanto kani, bantay, ginatayan kami, di kami pwede. Tayo mo na sang kainala. Ano ka budlay? Kung kay kang pagwa kami ng mga buyan nyo, kay way... Di wala kamo na gani nga kung budlay kay away ano ipang iskilahan mo. May estudyante kami nga daan. Di pagkaon namon. Ay, sakit tugan mo? Oo, sino man lang di magsakit tugan mo na bala nga Lunes ka Biyernes wala kang income. Kuhaan ka sa mga pumoplite, ano ipaplite mo sa ila. Kaya wala kami income. Yan holiday ko sa ganin, di pagbaligyaon, may bantay. Ano amoy mahimo na mo na lang kami mang awat na para may pagkaon kami.
Kaya di man na mayo. Kaya man ganamon nga pangabuhi kami sakto tani bala tagaan kami san gamay nga pisto nga maka-income kami kada adlaw. Di sa ba mas stress ka gidya kay di imbirabla nga alin sa Lunes sa Biyernes wala kay income. Di ano amo ni maimo kay ang maapo mo mga ayo pamlit mo masahe saka da sa mong plite. Di wala kami maimo ti lang kami din kami mga ayo kay wala kami baligyan. Amon stak pundo. Ay amon nga inutangan ara man na pundo. Ti biyawon kami sa inutangan man amon kay wala kami ibayad. Di pakabal ka na lang sa ginutangan mo mambala lang amon ni ti marason ka wala ka baligya. Ti masabat sa nga ti wala ka baligya nagpunggo ka lang da. Ti problema kay wala ka butangan kay kung magbutang ka dakpon Manila. Amo na nga singgo nga sakit lang duga namon kisa nagaka-stress ka man Dan sa balay ka ti galibog ulo mo kun di ka makoy makalbugas. Ngayon sa kabataan plite ti wala kay hatag. Tiyan mo na nga problema, gidya nga nagasakit ang ulo, manamon paano, manamon mapakaon, namon mga po sa 3 ka bisis sa kadlaw, kaya wala kami baligya. O kung may baligya ka adlaw, pisan paano, pisan pigado, makabinta ka, pisan paano, makabakal ka gidya, kag may pamasahe sila. Amo na, kay waay, o subong halide, bago lang kami na-display nga, kay na bawal pa. O okay sila, subong, Beri Santo, Beri Santo, balaway, kami ka-display, kay ginbantayan kami. Wala ka gin mahimo kaya mo na gusto niya sa babaw ti mano kami kay wala kami mahimo kay dakpon ka man ko mag-display kar gaon Manila imo dala. Pagkutan? Yes, Master. So mo to no ang pag-southwest San ano ba to? Dira sa pati ng utanan ton ko sang sila nagasaka dito si Ma'am Meritin Matin. Mismo sa pamilya sa aton nga alkalde sa Cagayan de Triñas na kung ano gid bala ang sarang mahimo sa Rikina kay kung panugutan na sa pagkapaligya ka gabi pariyo sa ambulance sectors wala pambutsam ko daw ginadusok nga alas 5 sa hapon na sa panugutan makabaligya sa sidewalk di siya naman mapakalya sa tunggapin labi na gid natin iban nga Pala gini diri puputsam nga gabaligya na lang para na sa mga ukay-ukay di bala ko mga sapatos tra si makita ang gani nato niya sa tagsa iya ka hapon kang tutob sa gabi nagapasimpalad so tuman gid kahina sa mga nagabakal kay bangod nga malaka man yang tawo ang itan kay daw grabe nga pagpamirdi nila ibang nga nagabaligya sa prutas tra sa may lugar nga gipasiratan nga gina-allow ang mga vendors na tumabaligya. So nakuluntat na lang. Burot daw sa 50 city ka mga vendor sa Tundra. Ilisip ko na lang bubutsam. Daw ay ginisang mga 20 ka mga vendors na gambol nga sige ang pagbaligya nila. Dira sa karon. Ang tapos ang manug sa patos kagin pa nugutan nga maka-occupy dira sa may sidewalk. Puro limitado man ang kadakuon sa space pala lang. Daw ang bangko lang bubutsam. Tapos ang sapatos kinasapak lang nila. Ang amunang sitwasyon dira sa mga vendors na ton nga nagapasimpalad gihapon nga bisan paano may makita sila ang kwarta iya para nga masustenir nila sa ilang pangabuyan sa matag adlaw iya nga tanan. So subong nga pinakalita sa sitwasyon dira hindi na mga ambulance vendors na ton ang nagakulumuron ang kalakip dira sa mga vendors na gin-display dira sa siring property yan ni Mr. Katso dira sa Maydalan Jem Basa dari Bogota. All right. Wala ba talo nga report para sa patagalagan sa Bombo na ito hindi mas Bombo PJB para sa number 1 amos trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo PJB Master. Ara na? Sa mga konsihal naton dira kung gusto nyo ginman nga mag-grandstanding, ngitain nyo pamaagi nga makapwisto aton sini nga mga sidewalk vendors. No? Kung si Konsihal Abi may ginapanag-iyahan nga establishmento, kasi pwede yung ma-offer nga dito maplastar ang mga vendors. Oh. Kunti plus wents dayon. Oh, sa mga pumuluan sa vendor, sa makon mo pila ni 75 ka bilog, 75 ni. May posibilidad nga times 2 or times 3 ni sa kadamuon sa ila sini nga pamilya kag parintihan. Plus factor pagid ang ila sini nga marites, si konsyal mo ni Blau gibuligan niya kami to. Amo na, kunti ginaya.
Daw. Oh? Galing, kung isa ka lang, iplastar mo ni ili, down mo ni sa City Council, kag pagplastar mo, hitso na bla, kinanglan na lang aprubahan, earth ka naman sa bangaw, noy, no? Itip ka naman sa amoy. Kay ti laban-laban, may mabalabag niya, mambal sa pinsarya, ikaw lang yung maganarda, ako yung ano ko. Oh. Pero, kay naplastar na naton ini subong, ginpalabot naman na dira sa babaw, din nga babaw na minsan nga vendor to, why na tabi, tingob ka mo, pila kabilog ang konsyal ta 14, istoryahan nyo kag kung anong mayo nga legislation para sa aton sini nga mga sidewalk vendors nagapangabuhi. Nga nagapangabuhi. May mga kabataan nga ginapakaon kag ginapaiskwila. Ang ilang nga ginabaligya ni pinangutangan, batian nyo man to kagina, para nga makanegosyo sila, makabayad sila utang, may nugbakal sila pagkaon, bugas, kag sudan, kag matustusan ilang mga kabataan nga mapa-eskwela. Oh. Mga konsyalda, ari na. No? Natagan ta na kamo sangklo, paano kamo makabawi? 5 minutos sa kaligad sa takna sining alas 2. Lapaw na ginabik sa latid ang balita ni Bombo Ronnie. Bantayan later on sa iban sinimanusang public affairs program sa Bombo Radyo Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas or sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio! Bombo! Gamit sa aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agad nga mabuhinan ng init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert, batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanabo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon. Awarding na! Ito ang winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Init-init nga hapon sa aton sini nga mga kabombo live diri sa studio sang Bombo Radio. Ang aton sini nga winner sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo sang Bombo Radio kag Star FM. Taga Barangay Kasalsagan na Potota na Iloilo, si Mama Narcisa Camino. Mama, yung hapon. Mayong hapon man. Kumusta ang hapon naton? Mayad-ayad good kay may 500 pesos ako nga premyo. Namo na iya. Abi ko baka nga mainit-init gid ka tama. Alin sa Pototan, kumusta? Mainit-init gid ang tiyempo nato, no? Mainit gid ang tempo sa subong adlaw. Pero daw maburbugnaw gid ni subong? Mabugnaw gid kay may padya.
Ari ang imo sini nga premyo 500 pesos nga cash kag aton sini nga limited edition nga radio sang Bombo Radio nga imo sini nga premyo. Pero isipon nato nanay ma'am, imo sini nga premyo 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, and 500 pesos. 500 pesos. Anong gamitan naton sa 500 pesos nga premyo nimo? Gamiton ko ini sa pagbakal sang dugang pagid nga proof of purchase para makadaog ako sa grand draw nga 1 million pesos. Ano ganigin gamit nga proof of purchase ni Mama Narcesa? Ang ako nga gingamit amo ang Bioderm germicidal soap. Amo ginagamit nimo. Oo, amo ginagamit na kon. Oo. Amo nang ginagamit nyo ni partner nyo nga habon, mga matamot. Nice. Sister ko lang. Sister lang ha. Single ako. Ay, single gali si ma'am. Sa aton sila nga mga kabombo. Amo ning ginagamit kay namin siya mahamot kag bisan mag-agi ka lang magamit kasi ni magpanghabon katapos paligo ga pabili niya nga humot. Always fresh. Okay. Ari pagid ang imo sini nga premyo ang limited edition nga radio sa nga Bombo Radio, rechargeable ini siya ma'am. I-try nato nini ha, i-check kung tuod gid man kag wa ini nalansang ha sa isa lang ka istasyon. Yes. Ari meaning ga feedback kita sini and then ari sini nga tuning. Nan, pwede ka ni makapamati sa ibang istasyon. Always. And of course, ang LED light. Ara. Wow. Kita nyo sa mga kabombot, ha? Aring premyo ni ma'am. Anong mahambal ni mo, ma'am, sa promo sang Bombo Radio? Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Pay apisar sa sini nga pigado nga tiyempo ang Bombo Radio nagaulikid gid sa nagakahinahanglan pariho ko. Basta Radio. Basta Radio, Bombo. Star FM is all for you. Thank you so much, gid ma'am ha. Kag padayon lang sa paghahulog sa nga madamo ni mo Yes. mga entry sa dito sa Putotan. Thank you so much. Okay, congratulations, Liwat. Thank you. And of course, aton sini nga mga kabombo, ari pagid. Aton sini nga winner, taga Barangay Halandoni Street, Iloilo City. Si Sir Hector Austria. Sir, kumusta? Mayo man. Bo, layo gid ang Halandoni, no? Layo or lapet? Lapet Oh, lapet ang Halandoni. Mainit, magpanaw, malaw. Oo, muni nga mga panyempo nga, muni nga edad ninyo. 62 do kita kay kuan kita sa init ba? Pila gani na edad ni sir? 62. Pero daw, ano pa Ano pa? Daw 50 pa lang. 50 pa lang. Sir, anong imo na ba tiyagan sang nalawagan ikaw ang winner diri sa aton sini nga promo? Tinalipay makoy nagdaog ko sa bumbo. Ang gingamit nimo nga proof of purchase, ano? Surf. Surf. Amo ning ginagamit yun ninyo ni Mrs.? Oo, ginagamit yun mo ng panglaba. Humot ang inyo nga Mamot mga na bayo. bayo. O, si Mrs. gapang laba o kung ikaw? Tana ka panglabaman, ako ka panglabaman. Amo na iya dapat mga bana gapang laba man no, di ba? Ako ka panglabaman. Oo, hindi lang mga babae gapang laba da sa aton sini mga kabombo dapat kung magpanglaba man buligay. Buligay. Ari nang imo sini nga premyo sir 500 pesos nga cash isipon naton 100 pesos. Peso. 200 peso. Butang sir 300 pesos. 400 pesos. 500 pesos. 500 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. And of course, ari pagid ang limited edition nga radio sang Bombo Radio. Wala ini nalansan sa isa lang kay istasyon. Nakita nyo sa aton sini nga mga kabombo. Rechargeable pa ini. I-check nato na para pamatuod ini. Ari. Sa aton sini nga mga kabombo. Check nato na ari. Ga feedback meaning diri ini. Kung galakat niya tuning meaning why nilansang sir ha? Iluway ka sa pagpamati diri. And of course ang iya sining LED light. Ara naman sa aton sining mga kabombo. Kita nyo? Okay, anong mahambal nimo sir sa promo sang Bombo Radio sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo? Salamat ko sa Bombo ay may promo sila nga makadaog ako ka pirmi sa Bombo. Anong gamitan nimo gani isang imo sini nga premyo? Bakal ko pagkakuan Dugang purchase. Para sa grand draw no? Grand draw kasi makajackpot ako sa 1 million. Ay wala ako
subong balay nga Ginaistarangan. nag-install ako sa mga pakadua ko. So ipangamuyo gid sir kay Oo, wala oo. sang Sige imposible. sa mga Ginoo basi buligan ko man Ginoo. Damo ala nga imo Oo, sa nga imo nga sige. mga entries da. Imo sini nga pagpangagda sa aton sining mga kabombo. Ano ganingin pandam sang imo nga misis sa imo? At least ka magkanto diri ano gani sir? Wag Kon interview na no? interview ko masabat yun ako. Ate, dapat masabad ida. Imo nga pagpangagda sir sa aton sining nga mga kabombo. Ginagda ko kamo dyan sa halando ni. Kag sa mga kabombo pagid naton. Kabombo nga mabasi kamo mamagabutan intra na mo sa promo ko bombo ay. Gahilapit na. Nailapit ang grand draw basi kamo magkadaog sa milyon. Basta radio. Basta radio bombo. Star FM. Star FM all for It's you. all It's all for for you. you. Thank you, good sir. Congratulations, Liwat. Thank you. It's bombo. Sige. Nabatian ninyo sa aton sining nga mga kabombo anong panginahulat ninyo para nga kung gusto nyo nga kamo ang magdaog man, magpasakop, magpadala sa nga madamo ninyo nga entries para nga kamo naman ang may tsansa nga magdaog sa aton sining nga promo. Balik kita sa transmitter. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 16 to 22, 2023. Sa sining Abril 22, Sabado, ang Valhalla Band ang natalana nga mag-unleash ang ila collection sa inyo paborito nga mga kanta in one great musical show sa Concert at the Plaza. Mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 23, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa La Tolda sa among adlaw sumugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang Good afternoon, mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regine. Better aton nga weather subong, no? Better than yesterday. Kahapon nga do grabe gito ya. Pero subong daw medyo nagburubugnaw siya gamay. Nevertheless, hindi gihapon, no? Maggagwa, kag maglagaw-lagaw. Muyong na lang sa sulod ng balay. Pungko na lang da, kag mamati na lang sa Kahapon Lamang program. Ang aton nga mga istorya diri, ari na, nakalinyada na. By the way, sakay bro, wala mo ginasabat ang ako nga email sa imo. Can I take it? Nga, hindi ikaw interested? Basi super shy ka gid nga magpakita sa imo itsura sa amon. Pwede man kita, no? Maka cellphone. And, whatever it is, ang buot silingon sa hindi mo pag-reply sa akon, then that's it, no? Respeto ko gid na, maybe ang luyag mo lang is mag-share lang sa imong istorya, pero hindi ka ready, no? Mapakita kag mag-istorya diri sa aton through video call, so that's just okay. So that means if within today hindi agad maka-reply, meaning hindi ka lang magpa-interview. And we understand that. We respect that. Pero sayang, ang 1,000 pesos. Kahirit pa ko yan, no? Well, anyway, kung hindi gid man nato ma-interview, boss, si bro, mga kabombo, may mga istorya kita nga igadulong sa inyo. So, for this afternoon, sige, pungko na kita dira, kag magpatawhay na. Hindi nagayhulag, kaya tita mga daan kainit. Kung ano to pa may pay mo, managsugod na ang KLP. So, Arina, this is Tita Regine. Ari ato nga bahanan para sa inyo from Jose LG Fuentes, LDR. Good afternoon.
nalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat kamay ang akong gibating apan galit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik wa nay kan-anay wala nay pahuwayay wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man kay ang kamingam nga akong ibating biligid ka bayran o dollar. Bisagod sa obiyong ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma andamag paabot hangtod nga mo balik ka ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. LDR, para sa inyo mga kabombo, oras naton. It is now 31 minutes after 2 o'clock. This is again Tita Regine. Sige, ari na ato nga first story, ang LDR bala nga song, The Connected Gid sa istorya. So aton nga letter sender this afternoon. First story naton is from Ellery. Dear Tita Regine. Tita Reg, nangiso gid ako isulat ini kay balaan ko healed na gid ako, happy kag okay. Pero tanawon ta lang ni karon kung hindi na gid man ako maghibit. Tita, I know, wala man na interesado sa istorya ko nga ini, pero namian na ako yung mag-reminisce. Lalo na now nga happy na ako kay naka-get over with na sa mga painful nga memories. Ang akong luyag ipakigbahin, tita, ang about sa akon nga nakarelasyon. Included na diri tanan kung paano nagsugod ang tanan, ang dalagan sa relasyon namon, kung paano natapos, kag kung ano pa ang mga latest nga revelasyon. Kumbaga,
nasa akin pa rin ang huling halakhak, tita. Joke lang. Medyo malawig ini, tita, basi maubos consume ang programa mo plus pa sa mga ads para imumahang pa ng tanan, ako na nga pagasuguran. Itago talang ni ang ako nga ex-partner kay Boo. Nakilala ko ni siya sa nagaedad pala ako 14 anyos. Tita, nanging close man kami pero wala mali siya. Kaysa nga mo to nga tiyempo, kuya ang tawag ko sa iya, tita. From kuya nga naging jowa. Ang pagkabig niya sang una sa akon, daw manghud man lang. Ang sweetness namon sang una, daw magutod lang kung naga-text or naga-chat. Kag even mag-upod kaon. Ang gina-wonder ko lang sang una, tita, that time, ginatagaan niya ako chocolate. Pero wala nagsagi sa isip ko ang luyag-luyag nga na. Wala gid ako nag-ekspektar nga makaligad ang malawig nga tinuig, mabalik kami sa kabuhi sang isa kag isa. Kag magadalom na ang amon pagtampanay. Tamdanay. Wala nangin kami officially, tita, pero although nga hindi official ang among relationship, nag-set kami na date nga amo na nga adlaw kami maselebrar sang amon nga monthsary. Para kanu api daw kami man. Gabinuang, no? Tiki daw buang gid man siya sa akon sa umpisa, tita. Siya ang luyag-luyag. Bali, tita, ang petsa sang adlaw ang ginset namon. Take for your eyes only na lang. Bali, kung wala kami nag-break, 1 year and 9 months na kami tani this month, tita. Nagumpisa ang tanan sa nag-hi sir ako sa iya sa chat tungang gabi. Kaya nakita ko nga active siya. Bored ako that time. Kag hindi makatulog. Kag gusto ko lang mantani mga musta sa iya. Tinag-reply man siya, tita. Hasta nga kung ano-ano na ang mga ginaistoryahan namon. Nag-reminisce kami sang past, ang mga napang-obra namon sang una. Party sa life, sa love life, sa mga ex niya, kag status niya. Samtang naga-chat kami, tita, ang closeness namon, wala gidya pagbago, kag wala galubad. Kami mismo nakibot man. Bale, sir ang tawag ko sa iya, tita, sa chat. Syempre, dugay kami daan, wala naka-communicate, kag natahap na ako mag-call sa iya nga, kuya. Sa amo to nga tinion, tita, on and off ato sila sang ex niya. Gin-share niya man ato sa akon. Bale, gintunto to siya sang ex niya. Nag-betray sa iya, samtang ari diri sa Pilipinas ang bayi. Ginopen up tanan ni Boo sa akon, tita, ang mga ginpanghimo sang ex niya sa iya. So, ginlaygayan ko siya, kagin try buligan nga magbalikanay sila. Kaso, kapila na gid siya kuno tuntuhon sa babayi nga ato. Kag permi na lang siya nagahibi, kag puro lang kasakit ang nahatag kag napabatsyag sa iya. Timiyara siya kondisyon sa babae, tita. Gintagaan niya 2 weeks ang babae para kay uhon tanan kag bulagan ang third party sa side sang bayi. Kung hindi na mahimo sang girl, tapos na gid ang ila relasyon. Sa laktod, sa 2 weeks, tita, naga-live-in man gihapon ang bayi kag ang third party. So, nag-decide na lang si Boo nga tapuson kung ano ang may ara sila. Sa dalayan namon nga talk, tita, gulpi nagmuno si Boo nga hindi ko na siya pagtawgon nga sir, name niya na lang daw. Di, nagsugot man ako. Hasta nga one time, nag-ask siya nga, what if maluyag siya sa akon? Then, permi niya daw na check kag na stalk FB ko. Di sabat ko, ay labutaw. Hindi na mahimo. Isa pa, fresh tanan ang natabo sa inyo sang ex mo. Panakip butas mo ko? Nami mo ba? Lingawon ta lang kaya hasta mag-okay ka. Sabat niya ako, tita, nga. Sobra na ako 1 year nga ginatunto sang ex ko kag wala na ako salig sa iya. Kagana. Ang pagpalangga ko sa iya, gulpi na fade sang nag-reconnect kita. Wow. So na-shock ako, tita, kag daging kilig man. Daw hindi, man gani ako magpati. Hasta nga halos oras-oras, nagatawag na siya. Kay gusto niya mabatian ang tingog ko while naga-work siya. Balikon sa work siya, tita, voice call, tapos sunara sa house, video call. Fast forward, tita, na-divert na sa akon ang iya atensyon.
luyag kag pagpalangga. Kay halos everyday kami nag-istoryahanay. Ining si Bu, tita, mabuot, maalam, mapinalanggaon. Tama pa ka thoughtful, loving, kag caring. Permi niya pa ako nahambalan nga ako ang pinakagwapa sa tanan nga nag-agi nga babae sa kabuhi niya. Tingin nga lango ko siya nga, sige pang send dibi mga pictures ng ex mo. Bautita ang tonto niya, gin-send niya gidman. Di pag-send niya, hambal ko, oo na, gapati na ko. Hindi man sa panghikay tita, hindi man gid mga gwapa, mga ex niya. Isa sa mga rason nga na-fall, hindi feel, kundi fall. Na-fall ako sa iya tita, kay Bolero, kag daw pala into ang tonto niya. Na-mention niya sa akon nga before kami nag-reconnect, may babae na siya nga naka one night stand. Ginhimo niya lang daw ato kay daw gusto niya magbalos sa panuntos ang ex niya sa iya. Pero sa natabo sila sang bayi, tita, baw, nag-asa na ang girl nga ato. Tapos si Buya, wala pagtanong-tamod sa iya. Isa ka best, tita, ginsend niya ang pic nila sa akon. Baw ginaway ko siya, kay nangimon ako ya. Aba ko kalaw, ay man na sa iya, hindi ka mo bagay. Baw, tita, kinadlawan niya lang ako, naintriga ako sa babae nga ini, tita. Isa ni siya sa mga rason nga hindi ako gusto mag-commit kay Bu. Kay basi, tuntuhon niya lang ako. Kay lipitanay ito sila sa babae. Nagapik ko na siya, tita, kung istoryahan na namon si girl. Kay hambal niya, ano pagid ko no, ang ginaselos ko. Kay halos tanan niya nga oras sa ako na nakafocus. Bisan na sa work siya. Tapos tanan na nga effort nga nahimo niya, bisan layo siya para lang mapabatsyag nga palangga niya ako. Tapos hindi, pagidya ko no enough, kaagi na tita, nga ginambalan ko na siya, nga hindi na mag-contact sa akon. Kag didto na lang siya sa bahay nga ato, kay lapitanay sila. Bo, okay gaakig siya. Wala ko ginsapak, tanan niya nga messages, kag calls, tita. Gintestingan ko man lang to siya, kay gapangimon gito kuya. Hasta nga ginambalan niya ako, nga kung hindi ka mag-reply, mawaras ako sa FB. Tapos gapamuyayaw na siya, tita, mga lightning kag kung ano pa to. Buti kinulbaan ako. So nag-reply ako. Naglala ang away namon. Hamba ko, hindi mo ko pag-blackmail. Dahil ginambalan niya ako, tita, nga immature, childish, kag insensitive, nga sensitive. Sus, tita, wala ako kasabat. Kaya grabe na gid-akig niya. Dumagwa na sa panit niya. Since balaan ko iya weakness, tiyang ginobra ko, nag-I love you lang ako. Hamba ko lang, sorry, I love you so much. Okay na ta. After ko hambal sina, nagakalma na siya, tita. Tapos ginaulu-uluhan niya ako na, kag nahambalan, na don't act like that. Ka-childish yun na. Kaya hindi ka na high school. Di masabat man ako na, oo na Sa imo, malang ko gaamusin eh. Siyempre, suplada nga panabat, tita eh. Danambal niya, gapasuber na gid ko kuno sa batasan ko, kung hindi niya ko pagsawayon. Tison lugano na si Bu, tita. Mahilig ni siya magpapikon, kag magpairita sa akon. Tapos, lambingon man dayon. Sa madag 2 months na, amon nga lang di anay, tita. Ginabalan niya ako about sa amon duwa. Ambal niya, kung wala ta commitment, kag amo kita sini, okay lang, mag-fling ako sa iban. Sabat ko, hindi. Dugang niya pa. Hindi man ako sa imo. Sabat ko naman, but I own your heart and you own mine. Ginambalaan niya ako nga, binoang na iyang imo. Well, do may point man siya. Tiyambal ko, amo lang tani, wala lang commitment, pero MU kita. Hindi ka pwede magkadto sa iban. Nagsugot man siya, tita. Hasta nga, nag-set na kami date sa monthsary. Amo to, ang gin-mention ko above. Lipay-lipay man siya, tita, as in. That time, ang kalipay ni Bo, ka-priceless. Ang feeling nga, grabe effort niya. Bisan na LDR kami, ari na no, kaginasong ta LDR. So, bisan LDR kami, di pa batsyag na gid pagpalangga, ang support niya sa akon, tita. Bisan busy-busy, siya sa work niya, one chat ko lang na, nga gusto ko siya makita,
untatan niya na work niya, kag magpa-office, tapos ma-video call, tita. Damo man ups and downs sa among relationship, naglabot na sa point nga he said something bad sa para lang sa mata ko ni ko, no? Tinainit kita kuya tita, bal ko ilabtan mo ng tanan nga about sa life ko, hindi lang ang pagtuo ko, kay kaya ta kabayaan. Anytime kung hindi mo kumabaton. Kaya ko ni sakripisyo ang wala pulos nga relasyon nga ini. Bawgin supokan niya gid ako tita. Balitanan niya nga ex, wala na nagabato sa iya ko no, ako lang. Siya lang man na ang na-partner ko nga budayan, gid ako ya tita mag-control. Isa ka bes kinabalan niya ako na nga bisan sa damgo ko kuno, hindi ko gid siya ma-under. So balik sa away namon, ginasigisigi niya pa nakawakal ang tanan nga mga naindian ko. Halos every month kami nigaaway about sa amuni nga aspect. Sa laktod tita, na-realize ko nga toxic na, kag hindi na healthy amon nga relasyon tungod lang sa away about dira permi. Kapila man ako maghibi tita, kaagi na nga sang grabe away namon, hibi lang ako nga hibi, kag that day, wala na ako nakafocus sa work. Hasta nga gabasulay na kami tita. Binasol niya pa ako nga ako una chat sa iya, hambal ko, di nag-reply ka man kag. Baw daw mga immature. Pero okay man kami dayon tita, kay kabaluman siya mag-ulo-ulo. Mapuli siya tani sang Feb last year tita, kaso sa January, nag-positive siya sa COVID, kaging quarantine. So wala na siya naka-work, mga 15 days. Na-disappoint ako to tita, pero wala ako mahimo. Sa gina-quarantine siya, tama sa iyak suplado. Hindi man gidlala iya kondisyon, kailinit lang kay kasuplado, kag kasingki magsabat. So first week, ginapaayanan ko siya, kay syempre may sakit. Sa second week, ay natakan ako tita, away naman eh. After niya quarantine, kag nagbalik na work, nag-okay naman kami. Sa February, tita, ginawayan na naman namon ang girl nga naka one night stand niya. Kay nagkit-anay sila. Pero may upod man siya nga colleagues niya man. Ginkwa niya lang daw iya charger. Tapos after work naman sila kuno nagkit-anay. Wow, nainit gid ako tita. Grabe akong kaugot kag pangimon. Kay ginsend niya pa ang picture. Pamatuod nga hindi lang sila duwa ang nagkit-anay. Kung ano-ano na yung gasulod sa ulo ko, tita. Hambal ko, kamo na lang sa bayi mo, dito ka na sa iya. Bali pagka-March, ginbreakan ko siya, tita Doon na puno na gidabi ako, permi na ako nag-overthink, kag nagahibi. Tapos wala niya ako nang suportahan sa mga gusto ko matabo sa kabuhi ko. Damo siya against, bisan sa business or career. Maalam siya daan tita, pero hindi. Kuya gusto nga mindset niya kisa. Mga mindset niya kisa. Mabalan ko siya nga, mas laban pang pasakit nga napabatsyag mo sa akon kaysa pagpalangga. Hindi na ako happy sa kung ano ang may ara kita. Hindi na ako happy sa imo. Upod na lang kamuda sa bayi mo. Grabe ang hibi niya tita. Wala ko man lang siya kunugin hulat. Makapauli, antes bulagan. Dumabuang siya kuno kag dumapatay sa kasakit. Pag break ko sa iya tita, wala siya nag-work sa amuto nga adlaw. Kag mga chat niya sa akon, dumalumpat siya kuno sa building, kag nami na lang kuno mapatay. Nagatawag siya sa call, pero na-reject ko. Tapos mga messages niya, puro cry-cry, nga emoji, kag broken nga heart tita. Habal niya, I broke him into pieces kuno. Then grabe drama niya tita. Unfair ako kuno, gingulpi ko gid siya. Honestly, grabe man to hibi ko, pero ga-expect ako na hindi siya magsugot or mag-beg nga ma-stay ako. Kaso ma-pride man ang tuntun niya. Balang mga almost a month man siya nga in pain tita, kag sige gyapon sinabad sa akon. Dini nga bala niya ako nga, since natulod mo na ako to sa iya, sa girl bali tita, pangaluyagan ko na lang to siya, kaya mo man na gusto mo. Wow, tita. Gulpi ako naghambal, hindi. Kag naghibi. Hasta nga nagbalikanay kami. Kag nag-MU liwat. Hindi ko pa kaya that time, tita. Bisa nasakitan ko. Hindi ko siya kaya buyan. So, happy-happy naman siya, tita. Tapos ginmuno niya ako nga,
Grabe ka. Panghatag mo na lang ako ya sa iban. Kiyambal ko. Dasig ka man dayon ba? Dan sa linya pagid. Mas spend time kami anay duwa before ako mag-decide kung ano gid man. Mas spend time. Naka-spend time gid man bala sila. I'm sure we are all interested to know. So ato sa ating pagpanumbalik, sugpunan ta diri ang sulat ni Ellery. Plus, may iga-announce ita nga winner. Special draw winner ini sang Silver Swan Soy Sauce sa Buena Mano Salvo Year 17 nga promo. Kaupos sa gihapon si Tita Regine, magapanumbalik ng KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibala. Tapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang inita. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sa electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kung sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ng discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Tadiri sa KLP, and before kita magpadayon sa sulat ni Ellery, ari na ang ato nga mention kay Ina, ang ato nga special draw winners ng Silver Swan Soy Sauce. Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Congratulations sa ating winner, of course, ng proof of purchase sa Silver Swan Soy Sauce, 53 anyos ang edad. Taga-Barangay Progreso, Lapos, Iloilo City. Ikaw ang ating winner. Congratulations sa imo, Ninfa Mariano. Ikaw ang aton nga special draw winner sa Silver Swan Soy Sauce. Nagahulat na diri sa imo ang 500 pesos mo nga cash. Kag kung may radyo ka dira nga naka-stock sa isa lang ka station, dalay na diri kay Islan Ina sang 500 pesos man nga cash. Congratulations sa ating nga special draw winners ng Silver Swan. Ninfa Mariano sa Barangay Progreso, Lapos, Iloilo City, 53 years old.
And now, balikan ta din ang sulat ni Ellery. So, bali Tita Regine, same year. Nagpuli di siya. Kagin promise niya ginaya sa akon. Nga bisan ano matabo, pulian niya gid ako diri. Fast forward, sang-ari na di siya. Nag-spend time kami, tita. Pero tungod na hadlo ka po ako nga may matabo sa amon, gin-schedule ko ang pagkitanay namon sa day nga ara ang bisita ko, tita. Manigas siya. Kabad, no? Panigurado, tita, budline na. Hindi, ako ya ready. Kagpalangga ko siya daan, tita, katama. So, may possibility gidya nga masuko ang bataan. Wise, ha? So, that was my way para hindi matigayon. So, nagkitanay na kami, tita. Mga 5 days and 4 nights kami nag-upod. 2 rooms ang ginpabook ko, tita, sa first day. Baw nakibot siya, hambal niya. Grabe, kasigurista ba? May bisita ka na gani, ma-separate ka pag room. Ikaw na bayad. Baw, tita, kay ti ma-pride man ako. Ti hambal ko, oo, ako gid man ni mabayad. Pero mahal, tita, mga lapit 5K. Ay, ambot. Pero siya man gyapon nagbayad pagkaulihi. So, bale, first day namon nga of the night, syempre, laban away, tungod sa ginimo ko, kag wala hulid Bali sa mga amo ni nga desisyon, ako ang masunod, tita. So, wala na siya may mahimo. Sa second night namon, 1 room na lang, tita, pero 2 beds. Syempre, ang basita ko, tita, 7 days din niya or more pa. So, sa laktod, wala ginakascore si Boo, tita. Hugs and kisses lang Kag light lang ang romance. Haha. Isa pa, tita, hindi man amo na lagas niya sa akon. Hindi siya ang tipo nga daw na muhaw-muhaw, tita. Bisan LDR kami. Na-feel ko gid kung paano niya ako ginhalungan. Kag ginrespeto. Lalo na bala niya kung ano inagyan ko sang una. Tuod nga gusto niya man tani nga makascore. Pero grabe man bala pugong niya kaya hindi pwede. Why man siya nagbinasto sa tubang ko. Isa na siya sa mga nagustuhan ko man sa iya. Bale, sa second day namon, laban kami lagaw, kag eat out. Pero hindi, ako abi a foodie. So siya magkakaon sa lin ko. Tigin-enjoy namon ang view sa place ang ginastayhan namon, tita. Ka-romantic. Kag nami, ito yan mag-unwind. Abi mo, tita, grabe man siya pala mag-asikaso, kag mag-alaga. Tapos magkaon kami, kag kun ara sa room. Nungitan niya man ako na kiss, tita. Pero hindi, kaya feel. Hindi ko gusto. Sunggod naman siya Medyo gapalanakit, balikawang ko sa period ko, tita. Kag medyo moody ako. Ano-ano lang, nagabusong man. Best in paayon, gid siya Didto ko siya masigin palangga. Kag mas na-appreciate. Tapos unimutada niya ako, nahambala niya ako na kagwapa, gid sa future wife ko. Dala kiss kag hug. Pasimple lang no? Bali sa kiss kag hug lang ako nagbawi, tita. Gin-make sure ko nga madimat siya. Joke. Pero ang masaklap, kay pagka third day namon, naglain iya pa matsyag. Base sa weather, guro, ginubo siya, kaging kurog. Tapos may hilanat siya. Pero hindi maging taas. I also took care of him. Kagulpi ako nag-worry. That time, wala na kami nakalagaw, tita. Nagstay na lang kami sa room, kag nagpahuway. Tapos pagkagabi, mas naglala na batsyag niya. Naligo pa siya, abi. Then, sang gabi na, gipaulon ko siya sa right arm ko while ginahag. Kay duga palang luya siya, tita. That time, wala kami kabay meds. Naglango-lango pa siya nga naglaing kung pumatsyag niya kay hindi siya makascore. Ba, wala. Ako to tinulugan, tita, kaya gina-check ko temperature niya. Bali sa arm ko na siya natulugan. Abi mo, tita, sa nagahulid kami, kung ano-ano nagasulod sa pensar ko. Doon di ko gudya kaya buyan siya or i-let go. Kaso kung madumduman ko mga away namon, kag ba isay, doon mas better gid man nga i-let go na siya. Pagbugtaw niya sang aga, nag-inom siya labaab ng tubig, kag na ulumpawa na. Then, nagtimpla siya kape namon, kag nangape kami nga duha. Tapos pagkaudto, may ginawayan na naman kami. Nag-emote siya, kag nagsinuplado, kay hindi ako kuno clingy, kag sweet, kung sa public kami. Tapos kung sa room, do haluson man ako, magpakupo, kung magpahalok. Tindigin man ako mo sa public, tita. Tamad ko ya mag-display. Okay lang, sa teenager pa ko.
So nag-edad nako, tarong na dapat. Stricta ako sa sagwa, tita. Damo do's and don'ts. Di siya ya, showy. Kung sa room kami, sweet man ako, tita. Hindi lang guro enough para sa iya. Hasta nga ginsugudan niya na mention si girl nga naka one night stand niya, tita. Hala niya ka-compare sa akon, mga good qualities na girl, kay siya to ako no, wife material gid. Tanan nga gusto niya nahimo kag na-appreciate sang bayi. Amo ni, amo na. Ti imagine, tita, ako upod niya, then puro si girl na wakalya. Ti ano ay mapatsagan ko. Naghipos ako, kay nasakitan ako. Then nagbalik ako sa room. Kay bali ara kami sa sagwa, tita, sa may balcony. Sang ara na ako sa room. Nagibi ako, tita, kay nasakitan ako. Then pagkadugay-dugay, nagsulod man siya. Siya pa aking. Imbis suyuon niya ko, mas tinugangan niya. Hambal niya, hindi mo ko pag-artihanda, kag pagdramahan. Wala ako siya ginsapak, tita, kay sorry niya man lang tani. Gusto kong mabatian. Ti wala gid. Pagkahapon, tita, hambal ko, mapuli ko, sabat niya. Puli to? Nice. Bunami, lampusan, tita mo, pero wala ako nagpuli. Sa mga serum na, ginagad niya ako malakat-lakat, lapit sa beach. Sabat ko, ikaw lang to. Nagstay ako ya sa room, tita, kag nagtulog. Bale, wala gid kami nag-okay. Bilog nga gabi, wala kami nagsapakanay. So nag-sleep na. Since duwa ka bed, ti separate kami tulog gatalik danay pa na. Pero ginulat-ulat ko gid nga suyuon niya ako. Baw, wala gid. Hasta nga nag 4 AM na, wala gid. Tita, wala man ako nag-una, tita. Ako hulaton niya. Sapuan man siya Tapos pagkaaga, before kami nagpuli, kibot ko, gintimplahan niya ko kape. Nagyuhom ko, pero wala ko ginpakita sa iya. Nangapi kami, nga wala gyapon ka sa pakanay. Fast forward. So nagapanghimos na kami mapuli, damo siya ginpanghatag sa akon. Ama gusto ko pa na mga ginpanghatag niya, kay balaan niya kung ano hilig ko. Tiyambal ko, hindi ko na kinanglan, hindi ko kinanglan mga material nga butang halin sa imo. Nagpalapit siya sa akon, tita. Ginhag niya ako kag ginhalukan sa forehead. After niya kiss, nagtululuha ko. Kaya nasakitan pa ako yagyapon. So nakapuli na kami, kag ara na ako sa balay. Ginaway ko siya, tita, kag ginpautwas, tanan-tanan ko nga kainit kag lain buot. Tapos hasta nga nag-sorry siya, kag gusto magbawi, ti nag-okay naman kami. Pagka next week, nagpa-city siya, kag nagkaon kami, kag nag-talk. Siyempre, kay may mga food nga hindi pwede sa akon, hindi kita ko yung magkaon. So, away naman. Habal niya, gin-order ko ni, tapos hindi mo pagkanon. Sabat ko, wala mo man lang ko gin-ask kung ano gusto ko kanon, kag pwede sa akon. Tapos siling niya, pagutom ka da. Haha. Pero may gin-order, pagid siya nga last, tita, ang favorite ko. Pero may lang kami nag-aaway. Pero pagkadugay, nag-okay man. Sa laktod, sa nagbalik na siya work, tita, dito kami nag-break. Sang ginpasikto niya ako, sang about sa amon duwa. Gin-let go ko siya, tapos nagplan naman siya, pursue ang bayi. Pero niya gito yung second option ng girl nga ato, tita. Actually, before ako totally nagsugot, grabe na di ang away namon, kag sakitanay balatsagon, tita. Dala sumpaanay, kay hindi ko gidya mabaton. Yes, tita, ka JGA gidya sa akon, sang amo to nga time, kay hindi ko siya kaya piliun, kag ikip, pero hindi ko man kaya, magkadto siya sa iban. Hasta nga bisan amo to kasakit, sang ulihin nagsugot na lang gid ako, kag nangin happy para sa iya. Bisan do kinakumos ang heart ko. Pero after sad to, dito ako nangin miserable, kag nagsuffer emotionally, mentally, physically, kag spiritually. I kept on holding on, kay tama kabudlay sa part ko, lalo na sang wala siya nakapabatsyag. Dumabuang ako sa kasubo, kag emptiness nga na-feel ko. Bisan busy pa ako that time. I missed him every day. I wanted to talk to him. I needed him. All I wanted, tita, was siya lang gid. Hasta nga, ginpangamuyuan ko nga magpabatsyag siya sa akon. So, amo to, tita, sa napabatsyag siya liwat, amo man to nga time, nga gusto ko siya bawion, kag sugudan liwat, kung ano man amon ginsugudan. Fast forward, hindi na siya magbalik sa akon for some reasons. I believe nga palangga niya pa ako, mas palangga kaysa sa new partner niya, but he didn't choose me, kaya hindi na enough
ang love. Sa laktod, one time, ginpabalo niya sa akon nga manog-settle down na siya. Kag pangasawon ang babae nga natun-an niya naman kuno palang gaon. Yes, he broke my heart sa moment nga natukiban ko inatanan. Yes, naakig ako, nainit, na-disappoint, kag ka-worst gidya. So na-feel ko. But I accepted everything, no matter how hard and painful it was. May revelasyon ako dari tita sa last part. Wala pa sila happy ending. Sang bayi nga ginbulos niya sa akon. Kagintulod ko sa iya. But of course, wala akong mana ginakalipay tita. Kay kahit papano, may pinagsamahan man kami ni Bo. Kay ringin part man siya sa life ko. Medyo nasad man ako pagkabalo ko. Siya na gani ginpili ni Bo. Ginamo niya pa to. Bale, wala na sila sang bayi tita. Nag-communicate naman siya sa akon recently. Kay bali sa nag-okay na ako tita last month, healed kag naumpawan, gin-unblock ko na siya. Kay wala naman ako bitterness. Sabi mo tita, gintunto lang siya sang bayi. User ko nga to. Gamit lang siya kag kwartahan. And these days, sa akon siya nagadrama. Kag nagapabati-bati, kung may chance pa kami. Naluoy ako sa iya, daw wala na effect. Mga nahambal niya, nga ako gyapon unod sang heart niya, ako need niya, kag ako lang gid palangga niya, di sana no matabo. Honestly, wala na ako nakilig tita. Wala na sparks. Ang na-feel ko, kaluoy na lang gid. I love paguro bilin, pero bilang abyan na lang eh. Hindi na ako magbalik kay enough na gid ang tanan. Hambal ko, kilala mo ko. Sa tion nga gusto-gusto tapaka, kagusto ko pa magbalik sa imo, dapat king grab mo na tong opportunity. Subong, okay na kuya Bo. Hasta na lang kita dito kay hindi na ko gusto masulit kung ano kita dati. After sang tanan nga inagyan, after sang tanan nga pain nga nakosta sa isa kag isa, nadala na ako. Lesson learned man na sa imo. Nangayo siya favor tita kung pwede pa kami mangin friends. Tinagsugot man ako. Now we're friends na liwat tita. Sweet naman siya liwat, kag thoughtful. Nag-ask siya kung pwede kami mag-video call pero wala ako kapasugot tita. Takan ako. Everything changes na sa nabatsyag ko. Nadudla na gid ako tita. Enough na ang friendship namon. Namitod ang feeling nga in love ka, kilig-kilig pero hindi worth it. Kakapoy man magsagi hibi permi, mangin praning kag anxious. Kung more ang pain kaysa love, I don't think we deserve each other. I don't think nga para kami sa isa kag isa. And I don't think na mangin healthy ang amon nga relasyon. It may sound nga ka-negative, pero amo na ang kamatuuran based sa amon nga inagyan. Emotionally, it's like being on a roller coaster at the amusement park, but the ride never ends. Bato niya man tita, ang importante now, okay kami bilang friends, galikaw na lang kami mag-talk about sa past, about sa amon, which is better naman. Isa pa damo ako na asikaso now, tama ka sako. Tita, diri ko na lang nitakop. Amazing! Wala gid ako yung naghibi. Paki-congratulate ako. Joke. So, it means, okay na gid ako ya, tita. Clap, clap, clap. Kaya isa pa, happy man ako. Abi tita, no? Now, not because sa natabo kay Bo, but because sang kaayos ang aton Ginoo. Kag mas nagbisi na gid ako, tita. So, salamat gid sa pagbasa. God bless. Truly yours, Ellery. Congratulations! That's what you've been waiting for, hindi ba la? Ang good dira is because you already know kung ano gid ang luyag mo and tungkad mo kung ano ang feelings mo. So, wala pilitay and at the same time, sure ka no, sa imong decision nga based sa imong feelings subong nga wala na gid man. Wala na spark, wala na anything. Pure friendship na gid la. Good luck na lang sa inyo, no? Sa iyaya, wala pa to sila endings. Ang girl nga to. Ikaw man, way pita kabalo. What's in store for you? So, good luck na lang. And God bless you. Thank you so much, Ellery, for sharing with us your love story. Mga kabombo, for your own story, i-email lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you may send that sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I would be waiting sa imo bro kung makareply ikaw. That means go kita sa interview tomorrow. If not, then I would take it nga hindi ka na lang magpa-interview. Sige sana saling ko na I will respect that. So mga kabombo, tubtub na lang anay kita diri. Madamagid nga salamat. Sige hapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program.
Good afternoon and God bless.